ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Anay Sod to Diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules Marso 26 tuig 2025. Kagkaron sa aton sining the vote countdown. 47 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon hindi mo lang mo kurman Bombot Shama Blanco Hover sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Eksklusibo diri sa Bombo Radio pila ka mga kabataan nga naulamid sa initiation sa patio sang uton na rescue sang kapulisan. Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 masgin pasangkad ang pagbantay agod pagbantay sa mga port agod malikawan ang pagsulod sa illegal nga droga. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita tanan nga mga biyahe sang Roro ginaplano nga sa Ilohon sa syudad sang Iloilo. Comelec 6 naka-alerto sa gihapon na pisar wala na sang lugar sa Western Visayas nga yara sa idalom sang red election hotspot. Muna madalaguan ang mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Sa mga nagapanguna dalaguan naman nga mga balita nasyonal bangod man sang matunog siniyang mga impormasyon nga ang masunod sining arestohon sa International Criminal Court or sa Interpol amo si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang senador nagapractice na karon nga mag-disguise sa aton sini karon niya nga mga kabumbo para malikawan kuno nga maristo sa International Police or sa Interpol sa sining pagkaulamid man niya sa kaso nga crime against humanity kaupod sa kay former President Rodrigo Duterte. Ginako karon diri sa senador nga gintistingan niya nga mag-disguise matapos sa sining espekulasyon may kangtanan sa posibleng paggwa sang arrest warrant batok sa nasambitan sining senador nagikan sa International Criminal Court. Pero bistado siya kuno gyapon. Sa aton sini mga kabumbo kay one time kuno dito sa Bicol nagsulosuksok sa kuno sang sang sulosuksok sa sangkalo bla. Sulosuksok sa sangkalo kag ang kalo do nagatabon sa tsura niya pero may nasugata siya kuno. Kag nagbugno sa iya. Uy, kilala kita. Di ba ikaw si Bato de la Rosa? Ti hambal ni Senator Bato de la Rosa sinya tapos gid bisan na nagabaligya sang kamuti kilala ko. Patay na. Sa amuning hambal sang senador sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Pero kung nagakalo ka duay gi mga bagoy mo tsura abi mo. Hambal kuno sang kanaman nga may ara sang pagbag-o sa dagway sang isa ka individual kung ini may buhok. Si Senator Bato de la Rosa, nanda na ni nato niya banwa nga wala sang buhok, Mr. Clean. Kung kilala ko pa, clean cut niya board. Di ba? Kalbo niya si Senator Bato de la Rosa sa aton sini nga mga kabumbo. Why natabi Senator Bato de la Rosa, sir? Total, natistingan mo naman nag-disguise ka, naka-jacket ka, naka-cap ka, blauba gyapon, kung kilala ka man gyapon. Ay, pagani ka, rakak ka rin mo senador. Why natabi, sir? Tistingan mo nga magsuksok sang wig.
may buhok bla. Oh, ora gali. Oh, do hindi si Bato, no? Do si Congressman Marcolita, siguro mo eh. Hindi bla. Oh, do hindi mo ba makilalaan niya si Bato kung may buhok gali si Senator Bato de la Rosa, no? Pero anyway, isa pala ni kasahi sang wig damo subong sang available sa market nga nagkalain-lain sini nga wig. Pwede man gani iya long hair nga blonde, pwede man niya nga do dreadlocks bla, no? Pwede man niya nga do rakista ka, no? Or pwede man mga amo ni nga mga pangbuhok sa ako, no? Pwede mo man guro matistigan na Senator Bato de la Rosa, sir. Base pa lang magamit mo na bilang disguise. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero dali lang. Di nga naglabot sa punto yung nga madro disguise ka pa kay di bala derwa sa time nga grabe ginang pamirsa mo? As a matter of fact, ganito, ginhangkat mo pa si former Senator Antonio Trillanes kahit sumama ka pa, Trillanes! Oh? Di ba? Dumduma mo to, Senator Bato? Ang itong dumalupok, do magklagisi, ganitong Amerikana mo sang pamirsa mo, go ahead! Oh? May udyo tas na Bombo Omel. Oh, ipabati tabi kay di way man kuno nakulbaan ni si Senator Bato de la Rosa panalitan serbihan ka warrant of arrest di sa sang International Criminal Court, no? Kag hambalya pa gani sinya upod ka pa Trillanes kahit sumama ka pa ikaw yung magpusa sa akin. Oh, gamamo pa na ara bumbo pabati tablaliwat bla ari-ari si former Senator Bato de la Rosa. Sir, wala kang concern na by June or July. Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Bihan mo! Sige ka lang, ngak dyan ang ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin. Sir, Oh. Tapos, subong, paminsar ka na sa mga disguise mo para nga hindi ka madakpan or para mapalagyawan mo ang pananglitan pagpapanaog sa arrest warrant nagikan sa International Criminal Court. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Why man sa problema kag ako ay nakuyaga kataka. No? Nga man. Dumduman mo to sa Chief PNP pa sa Bombo Omel. Ambot ko nara pa da. Antong ginapakita nila balang mga palupok nga bawal. Tapos may isa to kadako nga angalan sang palupok to, Goodbye Dilima. Oh, sang ginapresentar sini nila Banwa. do nag-aso to. Why man sa may nagsindi siguro sa kainiton sa nga tsimpo, sus Maria kagusip. Do nag-aso to ang ang palupok nga may pangalan Goodbye Dilima. Sus Maria kagusip nga kuri pas dalaga ni Senator. Hinaboya initsaya mo na kag paspas dalagan si then PNP chief and now Senator Bato de la Rosa. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Di siguro base kung human as we are kung kaisa ara na sa aton sini iyang nature blang nga kung makibot kita ti siyempre mas magapangibabaw ang kulba or ang panic. No? Nga mo ang nagasignal sa aton sini iyang utok kag naga-follow through sa reaksyon sa aton sini nga lawas, tiya mo to nagkaripas guro dalagan gilayon si former PNP chief and now Senator Bato de la Rosa. Oh, pero ti dugay niyang assignment ni Senator Bato de la Rosa sa may Mindanao. No, sang ini siya ang lieutenant pa lang. Ga uribay ni ka M16, oh, sa aton sini nga mga kabumbo nagabandoler kag way ni punaw sa mga rebelde sadto. Oh, pero ti sa Goodbye Dilima kag
arrest warrant nga ginabati-bati papanaog do tanan karon iya nga mga medyos posibles para mapanaguan lang ni Senator Bato de la Rosa do himuon niya. Anyway, dugangan ta mga balita kag impormasyon later on man sa aton sa nipaday nga pagpangalagad sa Bombo Anay sa Unto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-26 sa buwan ng Marso taong 2025. Meron na lamang po tayong 47 days bagong 2025 midterm elections. Sa ating mga headlines, International Criminal Court magkakaroon ng investigasyon sa yaman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para matukoy kung kwalipikado siya para naman sa legal aid. Samantala, legal team naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte natanggap na ang unang set ng ebidensya laban sa kanya. House Prosecution Panel itinangging pinipressure ang Senado sa paghain nila ng motion to summon. Sa police report, isa pong election officer at asawa nito tinambangan sa may Dato Odin Sinsuat, Maguindanao. Sa ating balita sa ibayong dagat, matinding wildfire sa South Korea, umabot na ho sa 18 ang naitalang patay. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Natanggap na ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang unang set ng mga ebidensya na ipipresenta laban sa kanya sa isang set ng communications na inihain ng prosecution team sa International Criminal Court kaugnay ng pre-trial process. Diyan sa pre-trial chamber, kinumpirma ni Prosecutor Karim Khan na naibigay na nila ang kabuuang 181 items sa panig ng kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang unang set ng mga ebidensya ay tinutukoy bilang confidential at tanging ang defense at prosecution team lamang ang maaaring makaalam sa nilalaman nito. Hindi na rin inilabas pa sa publiko ang mga partikular na nilalaman ng naturang ebidensya, ngunit ayon nga sa pahayag nitong si Khan, bahagi nito ay mga bagay na nakasaad sa warrant of arrest laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang naturang proseso ay alinsunod na rin sa disclosure of evidence process kung saan ang isang pinaghihinalaan ay nabibigyan ng pagkakataon at impormasyon hinggil sa mga ebidensyang gagamitin ng prosekusyon laban sa kanya sa nakatakdang confirmation hearing sa 23 ng Setyembre ng taong ito. Una nang inatasa ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber ang prosecutors na maglahad ng kanilang obserbasyon at sumagot sa ilang katanungan ukol naman sa ebidensya at testigo na nakatakdang ipresenta laban kay dating Pangulong Duterte. Kinabibilangan nito ng impormasyon ukol sa bilang ng mga written evidence, written statements at mga non-written statements tulad ng mga larawan, video, audio, recording at maraming iba pa na nais na maipresenta. Hiniling din ng International Criminal Court Chamber sa prosecution team na maglabas ng general information ukol sa mga testigong nais nito na mailahad sa publiko at ipresenta. Kasama na rin dito ang posibilidad ng pagtatago ng identity o kaya naman pagkakakilanlan ng mga testigo. Sa kabilang banda, hiniling din ng International Criminal Court sa kampo ng dating Pangulo na maglabas ng mga obserbasyon at sagutin ang ilang preliminary questions. Kabilang dito ang posibilidad ng pagpresenta ng sariling ebidensya at pagtawag ng mga testigo. Pangailangan ng pagsasagawa
ng investigasyon bago pa man ang confirmation hearing at maraming iba pa. Naharap ang dating Pangulo sa kasong crimes against humanity sa International Criminal Court, bagay na kanyang hinaharap ngayon. Sa kaugnay pang balita, magkakasa ang International Criminal Court ng investigasyon sa yaman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kabilang ang kanyang assets at financial resources para matukoy kung kwalipikado siya para sa legalidad na iniaalok o legal aid na iniaalok ng korte. Ayon po yan kay ICC spokesman Fadi Ilabdala. Ipinaliwanag po ng ICC official na tanging ang mga ICC judge ang maaaring magdeklara kung hindi kayang tustusan ng dating Pangulo ang fees ng kanyang legal counsels upang mag-avail ito ng legal aid program ng International Tribunal. Nauna na kasing ipinahiwatig ni Vice President Sara Duterte ang posibilidad na pag-a-apply ng kanilang pamilya para sa legal aid program ng ICC para masaklaw ang legal fees ng kanilang ama na maaaring pumalo yan sa milyong-milyong piso. Samantala, sa gitna naman ng mga report na nakatakdang maglabas ng freeze order ang ICC sa assets ng dating Pangulo, inamin ng tagapagsalita ng ICC na maaari itong mangyari sa anumang pagkakataon. Pero nakadepende anya sa mga ICC judge kung ano ang kanilang ikukonsidera na nararapat na gawin. Isa din anya itong legal order na tanging ang ICC judge lamang ang maaaring mag-issue. Tumanggi naman po ang ICC official na mag-speculate sa desisyon ng ICC habang wala pang inilalabas na desisyon ang ICC judges hinggil dito. Maaari kasing ikonsidera ng International Criminal Court na i-freeze ang assets ng isang suspect na sumasa ilalim sa trial upang magamit ang resources nito bilang kabayaran naman para sa mga biktima sakaling ma-convict. Aatasan naman ang Anti-Money Laundering Council dito sa Pilipinas kung sakali na magpasyang i-freeze ang financial assets ng dating Pangulo kung ipag-uutos ito ng ICC. Subalit ayon naman po sa Anti-Money Laundering Council, wala pa itong natanggap na formal request mula sa International Tribunal. Sa dagdag pang balita, ipinahiwatig ni International Criminal Court spokesman Fadi Al-Abdallah na hindi pa pinal ang 43 bilang ng mga kasong pagpatay laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ipiniliwanag ng tagapagsalita ng International Criminal Court ang naturang bilang ay kinuha ng International Tribunal at yan ay bilang sample ng posibleng mga krimen na nagawa umano sa ilalim ng War on Drugs campaign ng dating Pangulong Duterte. Hindi din anya sinabi ng mga huwes ng International Criminal Court na ito na ang pinal na bilang, kaya't posibleng buksan pa rin ang karagdagang request mula sa prosecutor, judges at maraming iba pang mga nakapaloob dito. Saan pa nito na pinili ang naturang mga kaso bilang sample para naman sa pag-issue ng arrest warrant at hindi bilang pinal na bilang ng kaso. Ginawa nga ng International Criminal Court official ang naturang mga paglilinaw matapos questionin ni Vice President Sara Duterte ang inaakusang crimes against humanity laban sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan ipinupunto nito na tanging 43 mga kaso ng pagpatay ang naipresenta doon sa International Criminal Court hinggil sa human rights violations at isinusulong ng ilang grupo na libo-libo raw na individual ang inaakusa na ginawang pagpatay sa ilalim ng War on Drugs campaign ng dating Pangulo. Samantala, kuha po tayo ng report, panawagan na Marcos resign ng mga Duterte supporters sa The Hague, tinawag ni Senator Bato de la Rosa na useless. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Tinawag ni Senador Ronald Bato de la Rosa na useless o walang silbiang sigaw o panawagan ng Duterte supporters na dapat nang magbitiw sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang pagtitipon kamakailan sa Daig, Netherlands, kung saan nakakulong si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa isang warrant mula sa International Criminal Court, may chant ng mga taga-suporta nito na Marcos resign. Present si Vice President Sara Duterte sa naturang gathering kung saan sinabi nito na ang mga supporters ni Duterte ang nagsabi na magbitiw na si Marcos sa pwesto at hindi raw siya. Ayon kay De La Rosa, kahit anong panawagan ng mga Duterte supporters ay hindi bababa sa pwesto si Pangulong Marcos.
Useless yan kasi hindi ko talaga yan bababa. Bababa ba yan? Ang pananawagan mo dyan, bababa ba yan? Hindi mo yan bababa. Samantala, tila nawala na ng pag-asa si De La Rosa na makakamit niya pa ang patas na hustisya sa ilalim ng administrasyong Marcos. Ayon sa senador, sa nakita niyang pagtrato ng mga otoridad sa dating Pangulo, ay hindi na siya umaasang may makikita pa siyang hustisya. The way they treated the former president, I don't think so. Batay sa tala ng gobyerno, hindi bababa sa 6,200 na mga drug suspect ang napaslang sa mga operasyon ng pulisya mula June 2016 hanggang November 2021, bagay na pinabulaanan ng ilang human rights group at sinabing ang bilang ay maaaring umabot ng hanggang 30,000 dahil hindi na-record na may kaugnay sa pagpatay. Si De La Rosa, ang pangunahing nagpatupad na madugong war on drugs noong administrasyon ni Duterte. Nauna nang inaresto si Duterte ng Interpol nitong Marso 11 sa bisa ng isang International Criminal Court arrest warrant dahil sa kasong crimes against humanity. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita, yung House Prosecution Panel itinanggi na pinipressure nila ang Senado doon sa inihaing motion to summon at yan ay kay Vice President Sara Duterte. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalise Soberano. Mariing itinanggi ng House Prosecution Panel na kanilang pinipressure ang Senado. Ito'y kasunod ng paghain ng panel ng motion to summon kahapon para kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Minority Leader Marcelino Libanan na hindi nila minamadali ang Senado kundi ginagawa lamang nila ang kanilang constitutional duty. Giit ng kongresista, ginagawa lang nila ang kanilang trabaho dahil kapag hindi sila gumalaw, magkakaroon sila ng culpable violation sa Constitution kahit gusto man nilang mangampanya. Naghain ang prosecution team ng entry with motion to issue summons kahapon para pilitin si Vice President Sara Duterte na tumugon sa articles of impeachment na inihain laban sa kanya ng House of Representatives noong February 5. Sinabi ni Libana na ang kanilang paghahain ay alinsunod sa kanilang rules of procedure sa impeachment proceedings ng Senado na mayroong i-file sa loob ng 10 araw, bibigyan ng pagkakataon ang opisyal na hinahangad na ma-impeach upang sumagot sa loob ng 10 araw. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Marcelino Lipanan. And we are not pressuring. We are doing our job. Sabi ko nga kanina, gusto rin namin mangampanya. Pero kami naman ang magkakaroon ng culpable violation of the Constitution pag hindi namin ginawa ang aming tungkulin. Samantala, dito naman sa Palasyo ng Malacanang, iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang patuloy na suporta ng Pilipinas sa mga pagsisikap na makamit ang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan sa bansang Ukraine. Sinabi ito ng Pangulo nang tanggapin ang credentials ni Yulia Fediv, ang bagong ambassador ng Ukraine sa Pilipinas. Nagpahayag naman ng kahandaan si Fediv na tumulong sa pagsusulong ng mga bilateral relations para sa kapayapaan, kaunlaran at paggalang sa mga hangganan. Sa hiwalay na seremonya, nangako naman si Sin Sariam, bagong ambassador ng Cambodia sa Pilipinas, na lalo pang palalakasin ng ugnayan ng dalawang bansa para sa pakinabang ng mga Filipino at Cambodians. Samantala, naniniwala din ang Pangulong Marcos na marami pang sektor ang pwedeng i-explore ng Pilipinas at Colombia para mas mapalalim ang relasyon ng dalawang bansa. Sa pagharap sa Pangulo, sinabi ni Colombian Ambassador Edgar Rodrigo Rojas Garativo na hangad ng Colombia ang walang hanggang kapayapaan at pag-unlad ng Pilipinas. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pananambang sa isang election officer sa Maydato, Odinsinsuat, Maguindanao del Norte. Nangyari ang pananambang kay Maceda Lidasan Abu sa barangay Makera habang lula nito ng kanilang sinasakyan kasama ang kanyang asawa. Ayon kay Attorney Muhammad Nabil Motia, ang Provincial Election Supervisor, nakikipagtulungan na sila sa mga otoridad upang mabigyan ng angkop na tulong ang mag-asawa at kanilang pamilya.
Tumanggi naman ang mga opisyal na magbigay ng iba pang sensitibong impormasyon habang nagpapatuloy ang pagtugis sa mga salarin. Abang naman ang iba pang mga update na ihahatid mamaya ng Star FM Cotabato kaugnay pa rin sa naturang insidente. Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information, meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM. sa Mindanao, pakinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Amcotap. Saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Ipinahayag ng International Criminal Court na nananatili ang kanilang posisyon hinggil sa jurisdiction ng Pilipinas sa mga krimen na ginagawa o ginawa mabago ang pagkalas ng ating bansa sa Rome Statute. Ayon kay International Criminal Court spokesman Fadi Al-Abdallah, ang jurisdiction ng korte ay sumasaklaw sa mga krimen na ginawa mula 2011 hanggang 2019, kung saan ay nag-withdraw ang gobyerno ng Pilipinas mula sa International Criminal Court. Paliwanag pa ng tagapagsalita ng tribunal, ang legalidad ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nasa kamay ng hukom ng International Criminal Court. Dagdag niya na ang proseso ng pagsuko ng isang akusado sa International Criminal Court ay nakabatay sa mga batas ng bansa kung saan naroon ang akusado. Maalala mga kabombo na noong 2021, nagdesisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas na kinakailangan makipagtulungan ang gobyerno sa anumang kasalukuyang pagdinig sa mga krimen na nangyari habang ang bansa ay kasapi pa ng Rome Statute ng International Criminal Court. Bombo International News. Nasawi po ang nasa 18 katao habang 19 naman ang sugatan matapos na kumalat ang matinding wildfire sa timog na bahagi po yan ng South Korea dahil sa matinding tagtuyot at malalakas na hangin ayon po yan sa opisyal ng gobyerno doon. Sinabi naman ni Acting President at Prime Minister Han Duck-soo na nagdulot ang sunog ng walang kapantay na pinsala at inatasan ng mga ahensya na maghanda para sa posible pong masamang sitwasyon. Pinilit naman na lumikas sa mahigit 5,500 residente mula sa may Andong, Oysong, Sanchong at Ulsan kung saan pinakamalakas po ang mga naitala po diyang mga sunog. Umabot na sa 7,400 na hektarya ng lupain ang natupok kasama po ang daan-daang istruktura kabilang ang isang 1,300 years na Buddhist temple na Gunsa. Bagamat naagapan na ang karamihan sa mga sumiklab pong apoy, patuloy itong kumakalat dahil sa tuyong panahon at malalakas na hangin ayon sa eksperto. Inaasahan po na mas dadalas at lalala pa ang wildfire dahil na rin sa pagbabago ng klima. Mahigit 7,000 mga bombero naman, 130 na helicopters at daan-daang sasakyan ang ipinakalat na upang apulahin ang sunog. Ngunit ilang opisyal o operasyon ang ipinatigil sa natakalipas pong gabi dahil po yan sa tumitinding hangin. Patuloy naman po ang paglilikas sa mga apektadong lugar kabilang mga paaralan at gym na ginawa pong pansamantala munang evacuation para sa mga inilikas na residente. Samantala, iniulat din ang paglilipat po ng libo-libong mga preso mula sa isang kulungan sa may Chongsong bilang pag-iingat. Samantala, sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, ipinagpaliban ni King Charles at Queen Camilla ang nakatakdasan ng state visit ng mga ito sa Vatican. Bunsod na rin ang kinakailangan pang pagpapahinga ni Pope Francis matapos na ilabas ito sa ospital nitong nakalipas na linggo lamang ayon na rin sa pahayag mula sa Buckingham Palace. Nakatakdasan ng bumiyahe ang mga British Royals sa Abril 7 upang makipagkita kay Pope Francis.
Ngunit ilang araw matapos i-anunsyo ang mga plano noong nakalipas na buwan, na-admit naman sa ospital ang Santo Papa dahil sa isang severe respiratory infection. Ayon sa isang royal source, inaasahan at ipinagdadasal-an niya ni na King Charles at Queen Camilla ang mabilis na paggaling ng Santo Papa. Samantala, magpapatuloy naman ang kanilang nakatakdang state visit sa Italia, ngunit maaaring magkaroon ito ng pagbabago depende pa rin sa programa. Kung maalala, dinala nga po sa Gemelli Hospital noong Pebrero 14 si Pope Francis dahil sa bronchitis na kalaunan po ay naging double pneumonia. Karagdagan pang mga balita, inihahanda na ng Philippine Navy ang posibleng paggamit ng Grande at Chiquita Islands bilang military reservations sa sandaling ideklara ito sa pamamagitan ng Presidential Proclamation. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, mahalagang pagkakataon ang presensya ng militar sa mga islang ito dahil sa kanilang estratehikong lokasyon malapit sa Subic Bay, isang natural na lugar para naman sa pagdaong ng mga sasakyang pandagat para sa mga barkong pandigma ng ating bansa. Mayroon ding runway sa Subic Bay na maaari namang gamitin ng mga aeroplanong militar. Tiniyak pa ni Trinidad na walang kaugnayan ang mga hakbang na ito sa pagkakaaresto ng 6 na dayuhan at 2 Pilipino sa Grande Island noong Marso 13 ng taong ito na umano'y sangkot sa iligal na gawain. Matatagpuan ng Subic Bay o sa Subic Bay ang Grande Island at may malinaw na tanaw at mahalagang ruta para sa West Philippine Sea kabilang ng Baho de Masinloc o yung mas kilala sa tawag na Scarborough Shoal. Ayon sa Department of National Defense, makakatulong ang conversion ng isla bilang military reservations upang mapanatili ang seguridad dyan sa Subic Special Economic Freeport Zone, pati na yung Subic Bay International Airport. Bahagi rin ito mga kabombo ng patuloy pa rin ang pagpapaunlad ng isang naval operation base na rin sa Subic upang mapanatili ang matibay na presensya ng Pilipinas sa kanlurang bahagi ng ating bansa. Sa ibang balita, binatikos ni Marikina Mayor Marcelino Marcy Chodoro ang ginawang pagsuspindi sa kanya ng Office of the Ombudsman. Sinabi nito na malinaw na ang preventive suspension sa kanya ay malinaw na paraan daw para pigilan ang kanyang kandidatura. Malinaw anya na may kulay politika o bahid politika ang nasabing preventive suspension at isa siyang casualty ng political persecution. Lahat anya ng mga kalaban niya sa politika ay gumawa ng paraan para masira ang kanyang kandidatura. Nandiyan ang pagsasampa ng reklamo sa Ombudsman, Commission on Audit, Commission on Election, Civil Service Commission at iba pa. Questionably din anya ang nasabing pagsasampa ng kaso laban sa kanya ng nasabing paglabas ng desisyon mula sa Ombudsman dahil sa nalalapit na ang pagsisimula ng kampanya para sa lokal na halalan. Kung magugunita, kasama ni Chodoro na pinatawan ng Ombudsman na preventive suspension ang 19 na iba pang mga opisyal dahil sa misallocation ng 130 million pesos na pondo mula sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Kinabibilangan ito ni na City Accountant Erlinda Gutierrez Gonzalez, City Treasurer Nerissa Calves San Miguel, Assistant City Budget Officer Jason Rodriguez Nepomuceno, Sangguniang Panlungsod Secretary Nora Lina Tingkungko, mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod na sina Vice Mayor Marion Andres at mga konsihal ni sila Angelito Nunez, Joseph Banzon, Don Carlo Faves, Loreto Tolentino Jr., Serafin Bernardino, Carl Elia Africa, Cloyd Casimiro, Marife Dayaw, Levi de Guzman, Romina Kate de Guzman at si Samuel Ferriol. Base sa dokumento na nakita ng Ombudsman na mayroong sapat daw na ebidensya laban sa kanila. Ang kaso ay mula yan sa reklamo ng isang residente ng Marikina na si Sofronio Dulay noong Mayo 15 ng nakalipas na taon. Nakasaad sa reklamo ni Dulay na marapat na masampahan daw ang nasabing mga opisyal ng paglabag sa Article 220 ng Revised Penal Code at administrative case para sa grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of service laban sa mga akusado. Samantala, isiniwalat ng International Criminal Court na may 181 na piraso ng ebidensya ang hawak nila ngayon laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng crime against humanities
na may kaugnayan sa kanyang war on drugs campaign. Ayon sa International Criminal Court, kabilang sa mga ebidensya at mga hawak ko nila na ipipresenta yung testimonya mismo ng mga pangunahing saksi at forensic reports na isinapubliko ng naturang panig para naman dyan sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte itong 21 ng Marso taong kasalukuyan. Pinalawig ng mga opisyal ng International Criminal Court ang deadline para sa ilang sensitibong testimonya upang maprotektahan ang mga testigo. Si Duterte mga kabombo ay matatandang inaresto noong 11 ng Marso sa bisa ng warrant of arrest ng International Criminal Court at inilipat doon sa The Hague, Netherlands, kung saan ay ipinaalam sa kanyang yung mga kasong kinakaharap at isinampa ng mga nagrereklamo. Nagamat kumalas na ang Pilipinas sa International Criminal Court noon pang 2018 at naging epektibo noong 2019, nananatili naman ang jurisdiksyon umano ng international body sa mga krimen na naganap sa period mula 2016 hanggang 2019. Maaring ito ho ay maging punto o daan ng mga argumento sa naturang paghimay ng usapin. Mari namang tinututulan ng kampo ni dating Pangulong Duterte ang kaso at iginigit na ito'y politikal at dapat na litisin sa Pilipinas at susunod na hakbang ang confirmation of charges hearings kung saan ay inilatag ng mga nasa hanay ng prosekusyon ng ebidensya kung mapapatunayan ang pagkakasala ng isang dating Pangulo na habang buhay ang kanyang pagkakakulong. Naniniwala ang Malacanang na alam na ng Department of National Defense at ng Philippine Coast Guard ang dapat na maging tugon ng pamahalaan kaugnayan sa napaulat na muling paglalagay ng Chinese maritime militia vessels ng floating barriers sa may Baho de Masinloc. Kung matatandaan, kahapon nga ikinumpirma ng Philippine Coast Guard ang muling paglalagay ng China ng floating barriers sa may southeast entrance ng Baho de Masinloc upang mapigilan ang mga Pilipinong mangingisda na makapasok sa naturang lugar. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, na bagamat hindi maaaring isapubliko ng pamahalaan ang anumang operasyon ng gobyerno sa rehiyon, buo naman ang kumpiyansa ng palasyo sa anumang magiging desisyon o susunod na hakbang ng mga ito. Nang tanungin naman kung posibleng ipag-utos muli ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtatanggal ng naturang floating barriers tulad noong taong 2023, sabi ng opisyal, wala pang napag-uusapan sa ganitong aksyon at hinihintay rin nila ang ulat mula sa ground at kung ano ang maaaring maging aksyon ng mga kinauukulang tanggapan. Bombo Weather Update. Inanunsyo ng mga eksperto ang posibleng hindi naman daw maging ganap na bagyo ang binabantayang low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Batay nga sa data ng Bombo Weather Center ay namataan ang natural low pressure area sa loob ng ating teritoryo, ngunit patuloy pa rin ang posibleng pagdulot nito ng makapal na kaulapan na magdadala ng mga pag-ulan sa katimugang parte ng Mindanao at ilang bahagi na rin ng Visayas. Ayon nga sa inilabas na data ay tinatayang nasa mahigit 600 kilometro sa silangan ng southeastern Mindanao ang naturang namumong sama ng panahon. Kung saan maaaring maapektuhan ng mga lugar, yung Central Visayas, Eastern Visayas, Caraga Region, Davao Region at maging ang area ng Siquijor na makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan at thunderstorms dulot pa rin ng low pressure area. Posible ring magdala ito ng mga pagbaha at maging landslide dahil sa katamtaman hanggang paminsan-minsang may kalakasan na buhos ng ulan. Samantala, ito naman sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa, asahan ng bahagyang maulap hanggang sa maulap at may mga pag-ulan na panahon at yung mga isolated thunderstorms tuwing hapon at gabi dulot ng easterlies. Pinag-iingat naman ang publiko sa posibilidad ng mga pagbaha at landslide dulot ng naturang namumuong sama ng panahon. Sa iba pang balita, inaprubahan na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang karagdagang sahod para sa mga manggagawa at sa mga kasambaha dyan po sa may Bicol Region maging sa Zamboanga Peninsula.
Ayon sa ahensya, ang minimum wage sa Bicol Region ay magiging 435 pesos na kada araw mula sa dating 395. Ipapatupad po ito sa 2 tranches. Ang una sa Abril 5, ikalawa naman sa Disyembre 1 ng kasalukuyang taon. Makikinabang po dito ang nasa 100,414 na mga minimum wage earners sa rehiyon. Sa Abril 5 din ay magdadagdag ng 1,000 piso ang nasahod para po yan sa mga kasambahay. Ito po ay magiging 6,000 pesos na kada buwan. Sa Zamboanga Peninsula ay magkakaroon ng pagtaas na 900 piso kada buwan ang pasahod sa mga kasambahay, epektibo naman sa Abril 3. Nangangahulugan ito na ang mga kasambahay sa chartered cities at first-class municipalities ay makakakuha na po ng 5,500 pesos kada buwan na sahod, habang ang mga nasa ibang munisipalidad naman ay makakakuha ng 5,000 pesos kada buwan. Mayroong 18,984 naman ang mga kasambahay sa Zamboanga Peninsula ang makikinabang dito. Plano naman ng United States Secretary of State na si Marco Rubio na bumisita sa Pilipinas. Yan ay susunod na buwan upang patibayin palalo ang kahalagahan ng alyansa sa Pilipinas sa ilalim niya ng administrasyon ni US President Donald Trump. Ayon nga kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, wala pang tiyak na petsa para naman sa pagbisita ni Rubio, ngunit sinasabi niya na maaari itong bumisita sa buwan ng Abril. Una rito mga kabombo, bibisita rin si United States Defense Secretary Pete Hegseth sa Maynila sa darating na 28 ng Marso na magiging kauna-unahang pagkakataon na isang Pentagon ship ang bibisita dito sa ating bansa. Sinabi pa ni Romualdez na posibleng magkaroon ng schedule para naman sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Estados Unidos para sa hinaharap na panahon. Sa pagkakataong ito, kuha po tayo ng karagdagang report. Mahigit 170 na overseas Filipino workers na biktima ng legal recruitment at pinagtrabaho pa bilang scammer doon sa Myanmar na iuwi na po ngayong araw. Kaugnay yan, kuha pa tayo ng mga karagdagang detalye mula kay Bombo Grant Hilario. Dumating na sa bansa ngayong araw ang ikalawang batch na mas maraming bilang ng repatriation ng mga overseas Filipino workers na biktima ng human trafficking abroad, kung saan ligtas na naihatid pabalik ng Pilipinas ang 176 Pilipino manggagawa nang lumapag ang eroplanong may lulan sa mga ito galing Thailand mula sa bansang Myanmar. Matatandaan na unang naibalik na sa bansa ang nasa 30 biktima kahapon matapos humingi ng tulong at i-assist ng pamahalaan para sa kanilang pag-uwi. Ayon kay Undersecretary Bernard P. Olalia, Undersecretary ng Department of Migrant Workers, ang mga repatriated OFWs ay ginamit at pinagtrabaho muna bilang mga scammer sa Myanmar. Aniya, biktima sila ng illegal recruitment na nag-aalok at nangangako ng magandang sahod abroad. Ngunit nang ipadala at nakarating na sa naturang bansa ay pinagtrabaho ang mga ito bilang scammers sa Scam Hub. Narito ang tinig ni Undersecretary Bernard P. Olalia. Sila po yung nakatanggap ng iba't ibang mga offers mula sa kanilang mga social media platforms, sa Facebook, sa Messenger, sa Signal, pero bumagsak sila bilang scammers at hindi po sila dokumentado at hindi rin sila dumaan sa proseso, kaya sila ay humingi ng tulong sa ating gobyerno, particularly sa DFA at saka sa YACAT at DMW, nang sa ganoon sila ay makauwi na ng Pilipinas. Dagdag pa rito, sinabi niya sa ating eksklusibong pareham na ang mga biktimang repatriated overseas Filipino workers ay hindi umano dumaan sa legal na paraan ng paglabas ng bansa. Ani kasi ni Undersecretary Bernard P. Olalia, dumaan sa backdoor ang mga ito at hindi kumpleto ang mga dokumentong kinakailangan upang matiyak na ligtas at legal ang kanilang papasukang trabaho abroad. Naritong muli ang tinig ni Undersecretary Bernard P. Olalia ng Department of Migrant Workers. Kaya sila nakarating doon dahil doon sa tinatawag nating backdoor migration corridor, kung saan tumawid sila ng ibang bansa gamit po yung kanilang pasaporte lamang. Wala po silang appropriate visa, wala silang work permit at hindi po nakita ng ating mga ahensya tulad ng DMW kung sino yung employer na pupuntahan po nila. Sa madalit salita, hindi po sila dumaan sa tamang proseso. Live mula dito sa lungsod ng Pasay, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Karagdagan po sa ating mga balita, nagbabala si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa social at political leader sa posibleng adverse consequences ng planong Zero Remittance Week sa mga overseas Filipino workers. Ito ay matapos nga ang pag-anunsyo ng ilang grupo mula sa Europa, partikular na yung maisog Croatia, na maglulunsad sila ng Zero Remittance Week mula 28 ng Marso hanggang 4 ng Abril ng taong ito. Sa isang statement ay sinabi ni Enrile na sino man ang nagpayo sa mga overseas Filipino workers na suspindihin ang remittance ng kanilang mga kinikita sa ibang bansa ay dapat na mag-isip ng maraming ulit sa posibleng magiging epekto ng naturang payo sa ating mga kababayang manggagawa sa naturang mga bansa o lugar. Muling ibinabala ng opisyal ng bawat aksyon ay may kakibat din na posibleng counter-actions. Sakali man niya na sundin ng ilang overseas Filipino workers ang payo ng naturang ang kanyang payo, anuman ang maaaring mangyari ay sakali na magpasya ang Kongreso na gumanti at kanselahin. Kaya naman ay suspindihin ang tax privileges ng mga overseas Filipino workers sa susunod na doon sa naturang payo, posible raw itong mangyari. Binanggit din ni Enrile ang tinatamasang tax privileges ng mga overseas Filipino workers kabilang ang income tax free sa kanilang kinikita abroad, hindi din nagbabayad ang mga ito ng travel taxes at walang binabayarang airport fees, exempted din sa mga documentary stamps at taxes sa kanilang remittances at exempted mula sa paghahay ng income tax returns. Maliban nga rito ay kailangan din na magkaroon ng pasaporte para naman makapagtrabaho bilang overseas Filipino workers. Ito anya ang mga pribilehyo na ipinagkakalob ng Kongreso diyan sa mga overseas Filipino workers sa pamamagitan ng pagpasa ng mga batas. Kaugnay nito, inarekomenda ni Enrile sa mga manggagawa na pag-aralang mabuti ang planong pagsasagawa ng Zero Remittance Week bago pa man ang pagsasagawa ng kalintulad na hakbang na hindi umano makakatulong sa anumang aspeto, lalo na sa mga pamilya ng naturang mga manggagawa. Bombo Sports News. Ipinahaya ng Philippine Men's National Football Team ang Maldives 4-1 sa third round ng AFC Asia Cup 2027 qualifiers. Unang nakapagtala ng goal itong si Jefferson Tabinas na kanyang naipasok sa loob ng 15 minuto ang naturang bola sa isinagawang laro dyan sa New Clark City Athletics Stadium. Diyan po ito matatagpuan sa Kapas Tarlac. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay naipasok ni Ron Cristinan para naman makuha ng Pilipinas ang 2-0 na kalamangan pagkatapos ng first half. Pagpasok ng second half ay naipasok ni Ali Fazir ng Maldives ang goal sa loob ng 62 minuto para naman makuha ang 2-1. Sa sumunod na minuto ay naipasok ni Randy Schneider sa loob ng 77 minutes para makuha ang 3-1. Sa ika-72 minuto ay naipasok ni Sandro Reyes ang huling goal at naiselyo ang 4-1 sa naturang laro. Hawak na ng Pilipinas ang 1-0 na kalamangan sa Group A kung saan ay susunod na makakaharap nila ang Tajikistan, Timor-Leste at yan ay sa double round robin ng naturang laban. Naku muna tayo dyan sa Commission on Elections. Ang COMELEC ay may agarang aksyon hinggil ho dun sa kanina na ibalita ho natin yung pananambang sa election officer sa Dato Udinsin Suat sa Maguindanao del Norte. Alamin natin ang mga update dyan ng COMELEC sa pagulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo ever kakapasok lamang na balita ni Rekomendado Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na isilalim under COMELEC control ang Dato Udinsin Suat Maguindanao del Norte. Kasunod ng pananambang sa isang babaeng election officer ngayong araw kasama ang kanyang asawa.
Sinabi ni Garcia na walang puwang karasan lalo na sa mga opisyal ng poll body. Niya agaran na itong ipapasa sa COMELEC handbook upang mapagdesisyonan agad. Sa ilalim ng COMELEC control ang poll body ng magbabahala sa lahat ng pamamalakad bago at sa mismong araw ng halalan. Madadagdagan din ng mga uniform personnel na magbabantay at kung kinakailangan ay bibigyan ng mga security detail ng mga election officer. Pagtitiyak ni Garcia na agaran nilang ilalabas ang resolusyon at kumpletong detalye ng pagsasagawa ng COMELEC control kung maaprubahan ang kanyang rekomendasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ito po ay tinambangan kanina lamang ngayong umaga ng araw na ito. At alam ko nakakalungkot sapagkat present siya mismo noong panahon na tayo ay nandoon sa Maguindanao, sa Cotabato, kung saan nagkaroon ng pirmahan ng lagdaan ng walang karahasan, ng maayos at malinis na halalan. Present siya mismo doon at nakasama pa natin. Kaya ako mismo ay magre-recommend sa Commission and Bank na ang dato din si SWAT ay ilagay sa COMELEC control upang kahit paano kasi may mga ilan ang karahasan na nangyari itong mga nakaraang linggo at buwan dyan sa lugar na yan. Kaya palagay ko nararapat na lang na mailagay sa COMELEC control. Sinasabi natin, wag na wag ang COMELEC officials or employees namin. Sinasabi namin, wag na wag ang mga botante na sasaktan, tatakutin o ite-terrorize sapagkat hindi po papayag ang COMELEC sa kanyang. Bombo Dennis, Bombo Ever, ang Dato Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, ang panguna-unahang lugar na sa ilalim under COMELEC control ngayong 2025 national at local elections. Samantala sa iba pang balita, nagpaalala naman ng poll body patungkol sa mga kawani ng gobyerno sa pakikiisa sa pangangampanya ngayong eleksyon. Paglilinaw niya na kung ang posisyon ng isang empleyado ay coterminous at confidential, maaari silang makibahagi sa mga pangangampanya dahil hindi sila covered ng Civil Service Code. Ngunit kung ang isang empleyado naman ay career official, sila ay hindi maaaring makibahagi sa mga partisan political activities dahil sakop sila ng Civil Service Code. Kaugnay nito, binigyan din ni Garcia na bagaman bawal ang partisan political activities sa mga kawani ng gobyerno dahil ito ay nakalagay sa konstitusyon, hindi pinagbabawal ng poll body ang pagsuporta nila sa mga kandidato. Kaugnay niyan, pakinggan muli natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Bawal ang partisan political activities pero hindi bawal sumuporta sa isang kandidato. Dahil siyempre, lahat naman tayo, nasa pamahalaan o hindi, ano man ang nature ng ating ginagawa, tayo ay mga mamamayan ng bansa and therefore, may karapatan tayo makapamili. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted region network in the country. Basta Radyo, Bombo! Long night. Kailangan bang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Balita muna mga kabombo mula dyan sa Department of Agriculture dahil itong patuloy ho na investigasyon, hindi umano magsasakang nagpakamatay, hindi raw makatotohanan yung kwento ukol doon at alamin natin ang iba pang mga hakbang at pagtulong na rin ng Department of Agriculture para naman doon sa mga magsasaka, doon sa tunay nilang concern. Alamin natin ang mga update mula sa Department of Agriculture. Nariyan si Bombo Bea Pinisa. Patuloy ngayon ay ginakasang investigasyon ng Department of Agriculture patungkol pa rin sa mga hindi umano'y magsasakang nagpakamatay dahil umano sa mababang presyo ng pagbili ng kanilang mga palay. Pagkukumpirma ni Department of Agriculture Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance at spokesperson Engineer Arnel de Mesa, totoo at kumpirmadong may namatay, ngunit binigyan din niya na hindi ito tungkol sa pagbili ng mababang na mga palay. Anya, kumakulasyon tungkol sa pagkamatay ng magsasakang ito ay hindi tama at dapat nang tigilan at linawin na. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag. Secretary Arnel. Yung report kasi na ang gusto lang namin i-clear doon
base doon sa unang report ng enforcement officers natin plus yung sariling report ng DA. May namatay pero hindi dahil nagpakamatay dahil mababa ang presyo ng palay. So yun yung gustong sabihin na yun yung hindi tama. So kaya nag-request na rin si Secretary sa NBI para kung ano man matapos na ito. Hiniling ng departamento na hayaan na muna na magluksa ang mga pamilya ng magsasaka at hayaan na ginagumuho ang investigasyon na pinaubayanan ng departamento sa National Bureau of Investigation. Samantala pagtitiyak kapag salita, ginagawa naman nila ang kanilang makakaya para matulungan ng mga lokal na magsasaka, para maproteksyonan ng mga ito at maging ang kanilang hanap buhay. Anya, napipigilan lamang sila ng mga polisiya at mga unexpected circumstances, kaya nagkakaroon lang ng mga kaunting delays. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig niya sa Secretary Arnel Mesa. At hindi yung hiling namin, base na sa nilabas na statement ni Secretary, hayaan muna nating mag-grieve peacefully, mapayapa yung mga pamilya at iwasan kung ano man ang mga diskusyon related to this. At meron namang investigation at hayaang gumulong yung investigation. Ayun ang sinabi ni Secretary, while we want to do a lot of things para sa ating mga magsasaka, lalo na sa mga magsasaka ng palay, we are tied naman with so many policies na out of control ng DA. But on the production side, which is the clear mandate ng DA, hindi naman nagpapabaya ang DA sa mga pagtulong sa ating mga magsasaka. Sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Ever, patuloy naman sa pagsunod ng kanilang mandato ang departamento at siguro na hindi pagpapabaya ang kanilang ahensya para matulungan ng mga lokal na magsasaka, lalo na sa mga pagbili ng palay mula sa mga ito. Live mula dito sa Quezon City, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network, Bombo Radio Philippines Radio. Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Yung Zero Remittance Week ng mga overseas Filipino workers, hindi raw dapat na ikabahala sa naturang posibleng mangyari ayon sa isang economic think tank. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kawayan. Duda ang think tank na Ibon Foundation na mapaninindigan ng mga overseas Filipino workers ang hindi magpadala ng remittance sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Ito ay kaugnay sa pagkakasahan ng Zero Remittance Week ng ilang mga OFW sa Europa bilang pagpapahayag ng kanilang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nasa kustudiya ng International Criminal Court o ICC sa The Hague, Netherlands para sa kaso nitong crime against humanity. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Executive Director Sony Africa ng Ibon Foundation, sinabi niya na hindi mapipigilan ang mga OFWs na magpadala ng remittance sa kanilang pamilya, lalo na't maraming pamilya sa bansa ang umaasa sa remittance ng OFW. Ang hakbang na ito ng mga OFW ay isang symbolic protest lamang dahil imposibleng matiis ng mga ito ang hindi magpadala. Hindi umano ito dapat ikabahala, lalo na at wala itong masyadong magiging epekto sa bansa dahil ito ay magtatagal lamang ng 1 linggo at maaari itong mabawi sa mga susunod na araw. Kung mayroon mang maapektuhan, ito anya ang pamilya ng mga OFW at hindi ang bansa. Wala actually maging epekto yung pagtitikla ng zero remittance na yan. Una, 1 linggo lang. Ikalawa, malamang kayo sa hindi naman absoluto mangyayari yan. Malamang may public din siya sa madadaling linggo. Katlo, kahit patuloy siya na 1 linggo, maliit na bahagi lang sa pangkalahatang remittances ng bansa. So, tingin namin hindi siya dapat ikabahala. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Ang Philippine Coast Guard naman tiniyak ang pagprioridad sa seguridad ng mga mangingisda sa West Philippine Sea. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Legazpi. Muling siniguro ng Philippine Coast Guard na gagawin ang tanggapan ng lahat upang maprotektahan ng mga mangingisda sa West Philippine Sea sa kabila ng tensyon sa naturang teritoryo.
Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippines si Jay Tariela sa pagbisita nito sa lungsod ng Legazpi na nagpapatuloy ang kanilang pagpapatrolya sa mga karagatan na sakop ng Philippine Economic Zone. Anya, makakasiguro ang mga Pilipinong mangingisda na ipagtatanggol ang mga ito laban sa anumang uri ng panggigipit ng mga foreign vessels. Paliwanag ng opisyal na kinakailangan na masiguro ang malayang paghahanap buhay ng mga Filipino fisher folks sa kabila ng tensyon sa naturang karagatan. Maliban pa dito ay pinagmamalaki rin na Tariela na patuloy pa rin ang pamamahagi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng fuel subsidy at food items sa mga mangingisda sa bansa. Dagdag pa nito na nais na mapakita ng pamahalaan na patuloy na pinuprotektahan ang interes ng bawat Pilipino sa kabila ng pambubuli na ginagawa ng China. So, I think ang ginagawa natin is to show the Filipino people, besides of the bullying activities ng China, the national government is still protecting the interest of the Filipino fishermen. To show the Filipino people na there were 26 Filipino fishing boats na nangingisda sa Baho de Masinloc. It is being escorted by 4 Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and 2 Philippine Coast Guard vessels. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Mula dyan sa lalawigan ng Albay, usad tayo ng konti. Mula naman dyan sa lalawigan ng Camarines Sur, kuha tayo ng report kaugnay doon sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng tropa ng militar at ng ilang grupo, makakaliwang grupo na naitala dyan sa Lagunoy, lalawigan ng Camarines Sur. May balitang Bombo Radio Naga. Naitala ang sagupaan sa pagitan ng tropa ng gobyerno at ng kawalang grupo o rebelde sa bayan ng Lagunoy, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Major Frank Roldan, Chief Dipaw 9th ID, sinabi nito na nangyari ang engkwentro sa isang sitio sa Barangay Loho sa nasabing bayan na kung saan maraming mga gamit ang nakuha ng mga kasundaluhan gaya na lamang ng mga pampasabog, cellphones, radyo, duyan, magin ang mga personal belongings. Dagdag pa nito, sa impormasyong nakarating sa kanila galing sa isang nagmamalasakit na sibilyan, mayroon umano silang nakikita sa lugar ng mga armado na hindi bababa sa 5 ang bilang na kung saan nakumpirma rin ito ng mga dating rebelde na nasa kustodiya na ng kanilang hanay. Kaya naman itong nagkaroon umano ng combat operation na uwi ito sa engkwentro na kung saan na-recover ang mga nasabing kagamitan. Ayon pa kay Roldan, mayroong mga na-rescue na mga residente sa lugar na kung hindi umano naging maingat ang kanilang operasyon ay pwedeng madamay ang mga ito. Base naman sa ipinalabas sa detalye ng 95th Infantry Division of Philippine Army, mayroong mga naisalbang mga sibilyan sa nasabing engkwentro at ito ay kabuang 10 mga sibilyan na binubuo ng 6 na matatanda, 4 na menor de edad na kung saan ang mga ito ay nakuha sa pinangyarihan ng engkwentro at dinala sa Barang Council ng Barangay Loho. Binigyan din pa ng opisyal na base pa sa report na kanilang natanggap, ang mga naturang grupo ay nagsasagawa ng paninikil o paghingi ng revolusyonaryong buwis sa mga maliliit na negosyo sa lugar. Kaugnay nito, nagtagal umano sa 5 hanggang 10 minuto ang nasabing bakbakan at matapos ito ay pumunta sa magkakaibang direksyon ang mga nakaengkwentro ng mga tropa ng gobyerno. Samantala, ayon pa kay Roldan, wala naman naitalang nasugatan sa kampo ng kasundaluhan, subalit inaalam pa umano nila sa panig ng kampo na nakaengkwentro ng kanilang grupo. Sa ngayon, nagpasalamat na lamang si Roldan sa mga taong aktibong sumusuporta sa kanilang kampanya para matuldukan na ang insurhensya na higit 5 dekada nang nagpapahirap sa mga tao at para naman sa mga impormasyong ipinapaabot sa kanilang kampo ay naiuuwi umano ito sa matagumpay na operasyon. Nagkaroon nga ng engkwentro dito sa bahagi ng Sitio Labnig ng Barangay Loho, Lagunoy, Camarines Sur na kung saan marami ang mga gamit na nakuha ng ating kasundaluhan, mga firearms, may pampasabog, may mga cellphone, mga radio, meron ding hammock or duyan at yung mga poncho tents, mga personal belongings.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Jeffany Marcelo nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, mayroon naman pong isang drug den ang nalansag ng mga otoridad dyan sa may syudad ng Coronadal. Isang minor de edad na sagip. Kaugnay niyan, may nakalap na report ang Bombo Radio Coronadal. Arestado ang isang high-valued individual at ang mga kasama nito sa isinigawang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 12 sa lungsod ng Coronadal. Kinumpirma ito ni Kath Abad, ang Public Information Officer ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 12 sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Abad, isinilbi ang isang search warrant laban sa suspect dahil sa paglabag sa Article 2 ng RA 9165 sa kanyang tirahan. Kinilala ang pangunahing suspect na si alias Raymond, 33 years old, lalaki walang asawa at umano'y may-ari ng isang drug den. Sa isinagawang raid, nagkumpiska mula sa kanya ang 21 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 55 grams at tinatayang nagkakahalaga ng 374,000 pesos. Nakuha rin mula sa kanya isang improvised aluminum tutor at iilang foil strips. Bukod kay alias Raymond, 5 pang mga individual ang nadakip sa operasyon. Kinilala sila bilang sina alias Ruel, 41 years old, magsasaka, residente ng Barangay San Roque, Coronadal City, alias Rapi, 40 years old, construction worker, residente ng Bangas, South Cotabato, alias Nathaniel, 29 years old, magsasaka, residente naman ng Tampakan, South Cotabato, alias Archie, 22 years old, magsasaka, residente ng San Roque, Coronadal City, kasama rin ang isang minor de edad na 15 years old na sa ngayon ay hawak ng City Social Welfare Development Office para sa tamang disposisyon. Nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa RA 9165 ang mga naarestong suspect at kasalukuyan silang nasa kustodiya ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 12. Samantala, nanawagan naman si Abad at ang kanilang ahensya sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad sa pamamagitan ng pag-uulat ng mga individual na sangkot sa iligal na droga. Dagdag pa niya, mahalaga ang kooperasyon ng komunidad upang matigil ang pagkalat at paggamit ng iligal na droga at makamit ang isang drug-free na komunidad. Top the community to help us hindi natin mababantayan lahat ng puroks, lahat ng barangays dito, but if we will work together for our one goal, which is to have a drug-free community, then eventually by siguro for a few years na lang matatapos natin to problema natin against illegal drugs. Ang naging pahayag ni Kath Abad, ang Public Information Officer ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 12 sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Sports News. Isa na naman sa mga kababayan ho nating atleta nakasungkit ng titulo matapos na patumbahin ang kalaban nitong hapon sa unang round pa lamang ng ginanap na Korakuen Hall event dyan sa bahagi po ng Tokyo. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Iloilo. Todo ang pasasalamat ni Kenneth Lover sa mga Pilipinong sumuporta sa kanyang laban na ginanap sa Korakuen Hall sa Tokyo. Ito'y matapos matagumpay niyang nalampasan ang kanyang pinakamahirap na pagsubok kung saan ay napatumba nito sa first round ang kanyang kalaban na si Kieta Koreara ng Japan. Ang kanyang pagkapanalo ay nagdala sa kanya ng Oriental and Pacific Boxing Federation o OPBF Bantamweight title. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Kenneth Lover, inamin nito na hindi basta-basta ang kanyang pagsasanay kaya nakuha nito ang titulo. Hinimok din niya ang mga Pilipino na suportahan ang bawat boksingero na may laban sa ring. Umangat naman ang perpektong record ni Lover sa 14 wins na may 9 knockouts. Sa mga Pilipino na sumusuporta sa akin at sumusuporta sa boxing boxing industry, suportahan niyo po yung mga bawat boxer na nagbibigay karangalan sa bansang Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo lahat. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Ronnie, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang sa mga update sa pamamagitan ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Natili tayong updated sa mga kaganapan sa iba't ibang sulok sa loob man o sa labas ng ating bansa. Maaari pong masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio sa pamamagitan ng
ang Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Siyempre, kung kayo ay hiligay nun speaking, pwede po ninyong masubaybayan yung mga programa natin dyan sa bahagi ng Visayas, yung Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Sa mga Cebuano speaking, ariyan ang Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Calibo. At sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto. Sa gihapon ko po ni mong Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa imbukada sining iyang balita diriman sa aton sining pagpangalagad. I-check naton ang mga nagapanguna sining mga balita diriman karon sa aton sining iyang palatuntunan mga kauturan. Standby sa aton sining mga kabombo. I-check naton ang balita nagikan karon sa may banwasang uton. Kung sa diin, eksklusibo ini nakuha nga impormasyon sa Bombo Radio. May mga nagpatigayon sinisang initiation rights o sa isa kuno iya ka gang dito kag nabalahuba ini gin rescue sang kapulisan ining mga minor de edad nga naulamid. Check pala naton si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report. Please go ahead. Na atigayon na diri nga ma-rescue sang Oton Municipal Police Station ang mga kabataan nga ginapatihan membro sang gang sa may banwas sang Oton matapos nga inisla ang ginapahayag na gapatigayon sang initiation sa may Oton Public Cemetery, no? Based diri sa video Bombo Champ nga nakita nga ginapahayag tiyang nagpost dito isaman sa membro nga may kabataan sa tunga kung sa din palibutan ini isang kasubong man sini nga mga kabataan kag didto ini siya ang kung sila ang ginpulihan tapungol, no? Siguro ado mga 5 to 10 seconds, no, ang kalawigon sini hindi lang tapungol kundi do may dala pa to nga
sipa no nga ti ginapatihan nga mo ni ang initiation no nga pamagi kung paano nga makasulod ikaw sa isa ka gang. So sa sining ginpatigayon sini karon diya nga follow-up operation sang otoridad sa papangunan ni Police Lieutenant Colonel Abner Hordan, hepe sang Oton Municipal Police Station na tigayon nga ma-rescue ang pila sini ka mga kabataan nga involved sa sining sambit sining insidente no. So natigayon ini sila nga ma-identify pagi man kuno sa fraternity no kay sa Banwasang Uton ang mga fraternity do nag-combine sila Bubucham no federated muna siya ang isa sa mga ila sila kabut kasi ati kisa naga-donate sila nagabulig kag sa sining insidente ti nag-volunteer sila no nga maghatag sa information agod nga ti matadlong kag ma-address man no ang ini-concern karon sang mga estudyante. So sa bulig sini sang kapulisan kag sa pila ka mga grupo nga nag-participate ang na-identify sini tatlo no initially ang natumod sa otoridad kung sa dinti nagapagidaron ini sila mga 15 to 17 years old no tilonsay mga minor de edad. So no kay Lieutenant Colonel Hordan kumo nga ti ang mga involved sini ang kabataan o kon minor de edad. So ang himuon sini nga i-refer ini sila sa bahin karon sang Department of Social Welfare and Development o kun DSWD para sa possible intervention sa sining mga kabataan nga minor de edad. At the same time, so sa natungdan, padayon pa man no kay sa tatlo ni damo pa to ang way ma-identify. So mo ni gid na usisa pasubong mismo sa mga kabataan kung sino ang ila sining mga kopdanan no kagod nga ti madres kag matagaan man sa intervention agod nga hindi na masulit ang ining nasambit sini karon nga insidente tigapati no si Police Lieutenant Colonel Hordan nginisla ang mga katapo karon sang gang kati usually sini basta ko mga gang ni mga membro sini mga estudyante no mga kabataan ay labay na giting iban sini mga minor de edad no hindi lang ma-identify pa kung bala ini sila ang naga-existing karon nga gang man sa may Banwasang Uton o kung ini ang una abing nga kagayunan nga ti naga pakuno-kuno kung nagatukod man sila sa ila sining gang sa may Banwasang Uton kay kung latawon do na mag-uhan man no si Lieutenant Colonel Hordan sa sining initiation sa sining nasambit sining karon nga gang o kung ining mga kabataan no nga ginapayag ti katapo karon sang gang kay swali sining kuno Bubucham basta kung masulod ka sa grupo especially kung sa isa ka fraternity ti kalabanan sinada ang iban may may mga serbisyo no nga gina-offer ang iban ti through physical contact kaka sinabi for example may mga paddle da no iban sini may mga ginamarkahan ang ila sining kamot kaya mga ti may mga patimbaan kag antisika mga membro sang prato kung ano man sining grupo pero sa sining nasambit sini karon nga insidente nga involved sa sining mga ginapayag mga kabataan ning mga minor de edad. So doon na mag-uhan man si Lieutenant Colonel Hordan maglantaw nga ti ang ila sini nga pamagi amo ang bakutihon no ang ila sini karon nga membro antes sika makasulod sa ila sini nga grupo. So ginapanawagan no sa natungdan especially sa sining mga involved nga mas mayo ti mag cooperate no sa bahin sa kapulisan agod nga ma-address ini especially sa mga ginikanan man suno sa iya nga ti dapat nga maagyahan gid no ang ila sining kabataan kay ti hindi taman malipot manigar no may mga insidente niya nga ti iban nagkalamatay bangod sa hising no bangod sa initiation nga hindi na sila kagwanta Bubucham. So as long as nga ti temprano ma-address ini kag batagaan sang nagakigo sining solusyon especially ining mga kabataan nga membro pa karon ining mga minor de edad nakadepende man no kay in case kung may magreklamo willing gid no ang otoridad nga mag-cooperate especially sa sining biktima bla base kung may mga ara sila nga gusto magreklamo no kay sa sining pamagi karon kay di pa man kuno gid mahambal nga iban sini ti minor de edad base kun nadala lang sa grupo no kung sa hilig sang ila sining mga updanan amo natin natikayon ining nasambit sining insidente pero ti in case kung may magreklamo open gid no ang Oton Municipal Police Station especially sa mga gidikanan
sining kabataan nga involved karon sa sining ginapayag initiation sa patio sang Uton, Iloilo. Si Lieutenant Colonel Abner Jordan, hepe sang Uton Municipal Police Station. Pagi sa pagbulig sa aton mga barangay official sa aton nga mga pumloyo sa barangay sa di sa poblasyon sa Uton kag paagi man sa pagbuylog diri kay diri sa municipal ito Uton ang tanan nga mga fraternities diri nga legit nga mga fraternities gin federated nato na may mga set of officers sila man gani ang nagbulig sa isa sa nagbulig diri sa aton sa Uton Municipal Police Station kay hambal nila kanugon sang associated federated na diri nga mga fraternities nga maguba lang tungod sa mga gang-gang. That's why nga nalocate naton ang iban nga ara nakita naton sa video, may nagtudlo nga barangay officials, may nagtudlo nga mga officers sa mga federated nga fraternities diri nga kun amna mo ng mga kabataan. So galing kay nanon pagpatawag naton mga minors, that's why nga iga-refer naton sila sa DSWD naton for possible interventions kag possible man nga mabalaan pa sila sinong mga ilang nga mga upod kag mapatawag tanan-tanan sang magagmata tagaan sa intervention sang aton nga DSWD. Sir, sa involved ni kita sa video, pila ka bilaw nang na-identify ka ng participation nila? So sa susubong may tatlo pa lang kita kabilog nga na-identify, ongoing pa sige pang pagkilala naton sa iban. So karon kuha naton i-refer naton together sa aton na WCPD i-refer naton sa DSWD for intervention. Ang tatlo ni sila nagtumba o sila yung kabuti? So sa susubong sir, wala pagkikita kapamangkot sa kabataan kasi nakita naton yung mga minor. So ang authorized na gid mamangkot sila, authorized na gid mag-interview sa ila magkandak investigation isang aton na Women's and Children's Protection Desk kung sa diin sa subong ginagapan pa nagakandak pa investigation para malocate kung sino pag ito ang mga iban para nga isa na lang sa pagdala sa aton DSWD kag kung ano man da balang nga mga interventions or any legal aspect da nga pag-aubahon sa aton na taga DSWD. Okay, sa inyo sir, ano ni grupo kuno ni sir na Dominica? So do na lantaw naton do isang kagang kay according sa ilang mga information may mga upod man sila nga hindi lang diri taga diri sa banwa sang Uton pero may mga upod pa kuno sila sa taga ibanong naman nga mga banwa. Okay, ano ang grupo sir? So wala pa man sila kadibulson ano kung ilang. So, pila ka bilog ang ginakabit sa mga plan? So madamo pa kay hindi naton gid isa ka isip dito sa video. Okay, basi may iban pa bla dito nga wala mahagip sa video nga ara sa kilid or ano. So that's why nga ongoing progress pa ang pag-identify natin sa iyo. So as of now, ang gusto din sa mga minority sir? So subong igaton over natin sila sa aton nga MSW dito. Okay. So sa imo sir bilang hepe ano man do bag ko sa imo ang muni kaso kung tininga pamagi ko ko. So balaan mo ang tawag ng mga fraternity halimbawa sa mga legitimate na mga fraternity nga sa mga college, sa mga medyo may hindi na minor is may mga mode of initiation na sila magpasulod sa fraternity, may mga servicing sa subong kay aware naman ang aton mga fraternities kay may anti-hissing law na kita. So nag-adapt man nga instead na sang una nga may mga physical contact, subong iba nag-shift naman sa servicing, nag-shift na sa kung ano daw na pamagi para ma-test nila ang kasinsiridad sa isa ka tawo. Hindi halimbawa nila pa daw sa mga gang-gang ni nga hindi pa sila aware ni sa aton mga lahi kay tungod mga kabataan pa. So kung ano lang daw siguro magtubo sa ila paminsaron nga ma-test nila ang kasinsiro sa ilang upod, so mo nagro ilang na pagpapalito. Estimated na ito mo pinatay nila sa mga involved na nito. Bombo Jomar? Police Lieutenant Colonel Abner Jordan, hepe sang Uton Police Station, Bombo Champ. Ang mga nagkala-rescue ni din na nisla subong? Sa subong, ari pa sila sa may Uton Police Station, pero i-turnover ini pagi sa sang WCPD pakadto sa DSWD. Pila ka bilog? Tatlo, bali amo ni sila ang ginpaidalom sa initiation or sila ang nag-initiate sa bag-o sini nilang nga membro? Why pa ma-identify sa otoridad ongoing pasubong kung ano gid ang participation sa ning tatlo ka mga individual. All right.
Pero te kun aton sa digilin tabon duay man gani sang basi kun sila ning upod tong sumbag kay duay man sila sang lagob abi o kundo pila sa ila siding lawas kay ti mo to kadamo to ang nagsumbag isa to sa video ni kita ta do nagkaya patugani gin ay lang to patadlong para makatindog matapos nga gin para kadisla sang tapungol sining mga kabataan. Nakaistorya kita din sa caretaker mismo sa Uton Public Cemetery. Okay, that time ang sa pagkabalo sa natungdan may ara sang lubong. Pero way gid maktuhan lang ati may mga kabataan nga nagpatigayon sa initiation dito kay kuno kung may mga ara gid man sang mga estudyante o mga minoridad nga kasubong sina. So ginasaway nila. Bumutsam galing ti may mga beskis nga hindi man nila tanan mabantayan gid ang palibot ti lusot ining mga kabataan kung paano makobra sa sining kasubong sining initiation sa may Uton Public Cemetery. So ang gina-check karon kay do hindi pa sigurado gin pangita nila ni ang background bla sa video pero duay kuno sang nagasanto dito sa may Uton Public Cemetery nga kun dito gid man abigin himo ang nasabit sining karon niya nga insidente pero ti sa piyak sina kung may aragid man sa mga kasubong sini nga mga bulaton so ay nila gina-tolerate kag ginasaway nila ning mga kabataan nga nagahiwat karon sa kasubong sini nga bulaton. Aribla si papabati naton ang caretaker si Sir Ricardo. Ang kato sir hindi man to guro dire sir. Dogin lang to nilang dire kay ginlibot ko man kag man to daw hindi man dire. Bibenta ko mga yaw tapos way man ko may nakilala man to man ang ako nakita. Pero the time may nakita nga ko nung bataan man. Mga tadlaw. May nakita mo ko to pero hindi apo lang dumalasin ko. Kahit siyempre manirana ta mo. Pero ang mga kinuwar na siguro siyempre galing labay man may tapos buong black. Di maginuwa naman to sila. Mga minor? Tuman may kuan man basta kay minor man iba nang iba hindi man. Kaya singa kumpanya kay Domingo adlaw mo. Pero man ginasita nyo gid na kung may makita ka matay. Oo, ginasita gid na niya kay amo na oras ya hindi na sila diri ka ba pidi makatiner mo. Iti magsira ko di alas 7 sa gabi isa alas 9 ginalibot pa na diri. Ano nga mga grupo ni tay magbataan kalabanan? Umbot lang kay hindi ko makunan kay hindi pa ta kabalo sa ila mga kontrol. Tapos hindi man kapasure nga sila man to hindi man. Oo. Pero tay magluwas na may mga nagakadto na daan nga nagaamo sinabi nagahising-hising ano? Way gid matabo na alin sa una. Nga muna bago pa lang kun diri gid man na sila. Ginasaway naman. Oo, ginasaway gid kay simpre ga tinder ka di paghapon na ya way na mo. Ano oras inyo jud tay? Iti balay ko man dito bang sa nagapa ko na dulong pa ko na pidi na ko makalibot. Makalibot na ko na sir. Oo. So balay daw diri ka gid. Oo, adlaw diri gid ko ya. So kung may mga kasubong sining mga kabataan, way man kamabi nga daw way ginasaway, way yung sila ginasaway ano? Ginasaway gid Parang hindi sila magitinir di kung manong himuon nila di. Kaya alang-alang mo na pabayaan sila nga hindi man sila taga diri o kung ano gid man. Pero diri sa inyo sa barangay di may mga kabataan nga daw grupo-grupo wow. Do ay man sir. Iti diri kung kilala ko sila kundi diri taga diri sila. Hindi ko man makilala. Pero sa imo may mo na kataga diri sa inyo, hindi pa siguro sir. Iti pagsaway ko na yan magluwaam lang na sila mo. Si nabati Andres si Sir Ricardo Hidoque ang caretaker sa Uton Public Cemetery. Bumutsa. Kaya ang aplastada bisang Uton Public Cemetery once kun abi makadto kay tikilid abi sang dalan siguro isa ra kadupa ning kalayon na di sa may kilid sa highway. So pwede kay sulod diretso. Ang iban sini kay may mga iban galing nga hindi ya taga dira taga Uton gid. So may mga pangayaw ting iban diretso lang sulod amo nagisa nga patigayon man sila sa mga kasubong sinabi nga mga bulaton. Bubutsam pero gina stricto na nila. Paano na balaan sang mga otoridad nga may amuna? Kabagen? Paano na balaan sang otoridad nga may natabo nga initiation? Kay sa video
nga naglapta sa social media. Sa video sa social media? Yes. Alright. Sino nagpadala sa otoridad? Actually, ti sa bulig man, sang mga media nga ti nag-follow up sa police station, mo to agin check to kung sino to nag-post, pero ti kay kumodo minor de edad to, so ay naging daibol sa mo to agin pangayuan bulig to sa mga prat. Kay may mga prat member madas may badwasang uton, amo to sila nagbulig kay mga kakilala man kuno sila nga muna nga nag-identify sa sining mga kabataan nga talaga dira iya sang uton ang na-identify nila, pero ang iban sining nga lugar kay iban to kuno do may mga pangayaw, amo na nga do gina check pagidugang sang kapulisan ang ila sining identity. All right. It is si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Isa lang ang klaro sina Diri Banwa, hindi niya fraternity. Wala sang amo sining nga proseso kung ikaw ang magsulod sa isa iya ka fraternity. By the way, sa aton sining nga mga kabombo, kung maghambag ka gang kag fraternity, ti pareho ni sila nga ginabugos sang grupo sang mga individual. Ugaling kay ang kinalain lang sang gang sa aton sini nga mga kauturan, katulad sini, no? Associated sila ya sa violence. Worst, ti criminal activities sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ini sila ang may mga ginatawag nga teritoryo or territorial control. Samtang ang fraternity naman iya, ang focus sini nila social, academic, mga philanthropic goals, no? Kag kaayuhan sa sosyudad sa aton sini nga mga kabumbo. Sadto anay may mga fraternities gid man nga daw involved sa violence during the time nga ini silang daw wala pa yan naga-ininsindihanay. No? But subong nga mga tsimpo, subong nga panahon, wala na. Katulad sa Banwa sang Uton, may federated sila iyang fraternities, dirang gintipo ng nagkalain-lain sining mga fraternities. Ang isa lamang ni sini nila ka goal, kaayuhan para sa tanan. May ara sila sang ginatawag nga kayuhan nga kausa para sa Banwa sang Uton abi. Pero ining mga gang nga iniiya, usually ni ang nagasulod sina diri Banwa mga minor de edad. Kag sa proseso sang pagsulod, ang inyo sini nakita nga video, no? Sandig pa sa aton sining nahibaluan, kaya siyempre, maagyan mo ginamo, samtang nagadako ka, naga-eskwela ka, makasalapo ka sang mga kasubong sini. No? So, based sa akon eksperyensya, kag sa akon sini nga nahibaluan, ini nga proseso, ang ginatawag nga jump in. Correct me if I'm wrong. Why man ko yagang, wala man ko sa fraternity, but siyempre sa mga peers naton, no? Mga kadungan-dungan naton, mga classmates, mga amigo, no? Ang iban sini sa ila, may mga gangs, may mga fraternities, nag-istorya man sila. Ining tawag, ining part or mambal naton proseso sa pagsulod sa isa ka gang, ang tawag sini jump in. Kag usually, no? Para lamang iniiya sa mga gangs. Kay sa fraternity, lain naman iyang sahi isang proseso inamo. May ara sang baptism. May ara sang service. Lain-lain nagadepende sa kung anong fraternity sa aton sini nga mga kabumbo. Mayara sang sadto sang
mambal naton ti way man ginapanugutan ang hising, but usually may ara sang initiation rights man kung pagkatawgon, no? Sa fraternity sa aton sini nga mga kabumbo nga nagadepende sa kung ano nga fraternity imo pagkasudlan, no? May ara man na iya dayon sang nilagid ko kasiguro gid kung anong mauna ang ritual or ang initiation rights, no? Tapos tiya mo na survive ka na diyon, no? Mangin miyembro ka na sa isa ka fraternity. But sa gang tiya mo ning ginatawag nila nga jump in, nga kusa din, no? Ang iban sinisadtuanay gani iya naka-blindfold pa ni, no? Naka-blindfold pa, tapos 10 seconds, 20 seconds sa putihon ka dira, no? Tuhom it may concern ang mga tapungol kag sipa bisan din ka lang naiguon sa imo sini nga lawas, no? Kag after sang ginkasugtan nga kalawigon sang jump in, i-deklarar ka na nga nakasurvive ka kag mangin kabahin ka na iya sang gang, no? Sad to say sa aton sini nga mga kabumbo, there were times nga kunang masulod babayi sa isa ka gang, ginapapili pa na siya. Oh. Hirap o sarap. Oh, may mga muna nag-exister na, sa gang lang na yan nag-exister. Hirap ti jump in sa putihon ka sa mga babae, ginadapal, ginasipa sa mga papariyo man nila nga babae, or sarap, ti magamba ka nga sarap, ano aw? Oh. Ti kung sino dirang leader-leader nyo, oh, siya ang makabenepisyo kung sarap ang imo nga initiation nga pagapilion para lamang nga baka sulod ikaw sa isa iya ka gang. Oh. Ti kung nakasulod ka na, ara ka na sa sirkulo sang gang, ang dason nga pamangkot. Para sa ano? Oh. May mayo bala kamo nga kausa nga nagtukod kamo sang grupo, or para lamang iya nga ti mangin sarawayon sang sosyudad. Oh. Kay way man kita may nakita sini nga gang nga nagaupod sa community service, sa mga clean up drive. Oh. Di bla? Sa tuanay mga gangs nga involved or ginabalita naton diri sa bahay na bisang syudad sa nga Iloilo ti. Galinag sanay, rambulanay, habuyanay butilya, lampusanay tubo, lampusanay isang baratiha, nga wala man iguay. Oh. Ang patal sining istorya banwa, bala nyo kung ano, may mga inosente nga nagakarimalaso bangod sa pag-intra sa mga ganggang. Kay ti sa mga kabataan mayara sang peer pressure nga ginatawag. Nga sa inyo abi iya nga mag-classmates dira, sila iya nakasulod sa gang tapos ikaw wala, ginaingganyo kanila o galing kay hindi ka, ti kung hindi ka magsulod sa gang, hindi na lang ta magbigway, hindi ka lang namon pag-updon sa kundi kami magkanto. Ti ing iban sini bangod sa peer pressure nagakapilitan. Oh, tiyang lala sini iya nga sitwasyon dira kay ti kung mag-init karon ng isa ka gang to kagang isa ka gang, tapos matsimpuhan iyang imo sini nga bata, matsimpuhan imo hinablos, imo himata. Oh, nga waay man siya gani isang intensyon nga manggamo, o galing ang salaya lang kay ti kabahin siya sang gang kag na-identify siya sang piyak nga gang nga miyembro siya sang kontra nga gang, ti nga talikod binuno linampusan bato uloy patay. Oh. That is why nga waay gidya sang lugar ining mga gang-gang nga ni adresaton sa nga sosyudad. Oh, kay waay isang kayuhan nga madulot sini. Oh. Kalainan lamang sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mambal kabiti kabahin iniya sang kabuhi isang tawo.
nga dapat maka-experience sa mga kasubong sila. Tidamo man niya sang tao nga naghalamtong, nakalabot sa ila sining prime, nakalabot sa ila sini iyang mga handom, nga way man nag-agi kag way man nangin kabahin sa isa kagang. Dapat ang local government unit sa Banwasang Uton kung nahimo gani nila nga may federated fraternities dira. Ti mas dako guro ang nga bagay kung matumod nyo kung anong mga nag-exister sini nga gang, no? Kag kung gusto nila yang nga may gang sila sa gyapon, why gid sang problema, no? So long as nga ang ila sini nga mga buluhaton para lamang sa kayuhan, i-convert sila sa maayo sini iya nga mga pamatanon, and eventually sa aton sini mga kabumbo, no? Basi dira pa sila maka-attract sang dugang sini nga mga miyembro nga nagapatigayon sa mga community service, naga-volunteer sa kung ano man sini ang mga dapat sini bululigan. Ti kung tani mga amo sini banwati, mambal naton nga mapuslan tama ng mga gang members kay imbes nga naandan tayo nga gang associated sila sa violence kag criminal activities. Sa banway sang uton lain. Kayuhan sini ang ilang nga ginahimo iya. Imbes ang naandan ta nga kalainan. Di ba kung makahimo man dira sa mga pamagya ang uton na Municipal Police Station kag subong man ang local government unit sa Banwa man sang uton. Pagbalik nato na Banwa dugang pagin nga mga balita kag impormasyon diri man sa bumuanay sa Udto. Pineya 6 mas pasangkaron kuno ang pagbantay sa mga port agud nga malikawan ang pagsulod sa illegal nga droga diri sa aton. Kag biyahe sang Roro plano nga saylohon diri sa syudad sang Iloilo. Balikan ta madalaguan pa nga mga balita diri sa bumuanay sa Udto pagkatapos gid lamang sang pila ka importante nga mga pahibalo. Oras The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion si musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano bala magpain sang basura sa Panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet
kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa, lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sa simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit, agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical... Balik diri sa pagpangalagad sa bumuhan ay sunto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Kasunod sang pagka-recover sang masobra lapit 1 ka bilyon ka pesos ka balor sang illegal nga droga dito iya sa may Mindoro, no, sa port, sa Calapan Port. Diri kuno sa bahin sang Rion 6, ihugton man kuno diri sang Pidea 6 ang pagbantay sang mga port diri para hindi na makalusot ang illegal nga droga, makalabot abi sa syudad, probinsya, sang Iloilo kag sa iban pa ni naton nga kaiping nga kaprobinsyanan, just like probinsya sang Aklan, Capiz, no, Guimaras, Antique. Check ta si Bombohan Andasa. Bombohan sa report, please go ahead. Mas ginpasangkad pa sa Philippine Drug Enforcement Agency 6 ang ilang mga security measures sa airport kag seaport sa rehiyon agod matap na ang nagasulod man nga illegal nga droga sa rehiyon Bombo Chama. Sa interview sa Bombo Radio kay Atty. Bomrad Tok Abonado, ang Legal and Prosecution Unit sa nasambit nga ahensya iadrigin na pahayag nga ang mga security measures kaangay sang pagkandak sang random checking o pagpalibot sa mga K9 sa airport and seaports, pag-deploy sang mga PDEA personnel and intelligence agents kon intelligence officers agod nga ma-check ang kada isa sa mga nagagwa kag sulod sa rehiyon kag close coordination man sa iban pa nga law enforcement agencies kaangay sang Philippine National Police, Philippine Ports Authority, Philippine Coast Guard sa kag amo man ang mga airport kag seaport security. Diri man naga-coordinate man ini sila sa ilang mga counterpart on other regions agod nga kung may matiktikan nga may nakagwa sa rehiyon nga droga, pwede nila matimbrihan o kung magbinaligay sa pinagi man sa ilang nga coordination diri man Bombo Cham kag ginasiguro gid nga malimutan o kung masikyar gid ang mga ports nga recently na report nga may mga nakumpiskar na nga illegal nga droga kaangay diri sa Western Visayas sa Dumangas and Negros area. So lakip man sa mga seaports nga
katuan kag nalibutan sa PDEA Region 6 amo ang port sa may Iloilo, Port of Bacolod, sa may Port of Caticlan sa Malay Aklan, ang padulong sa Boracay Island, part of Rojas sa may Rojas City Capiz, kag sa may Calibo Aklan, sa San Jose de Villavista Antique Port, kag sa Dumangas Port, kag sa bahin sa Negros Occidental sa may San Carlos, kag Concepcion naman sa may northern area sa Iloilo. Sa mga airports naman nga masaniman nga ginakatuan kag ginatinguhaan gid sa PDEA Region 6 amo ang Iloilo International Airport, kag iban pa diri kaangay lamang sa may Calibo International Airport, sa Caticlan Airport, kag sa Rojas Airport, kag sa Adik Airport iya Bombot Siamso. Apisar nga tigin ako man sa PDEA Region 6 nga medyo gamay pa ang ila personnel sa when it comes sa mga nagakandak abis ng ilang drug bypass operation, kag nagakandak man sa ila diri nga mga alibot at pag-secure mismo sa mga port, sabat ginatinguhaan gid nga may mga augmentation kag coordination sa ibang nga law enforcement agencies agud nga makabulig sa ilaman sa nga mga pagpatuman sa security measures agud nga malikawan na kung matapna na ang pagsulod man sa illegal nga droga sa rehiyon. Yari bala kababati naton ang ining pahayag ni Atty. Bomrad Abonado. Oo. Well, sa parts ng PDEA, padayon ang ginakandak naton nga mga security measures para ma-ensure nga madakpan, no, matakna ang nagasulod ng illegal nga droga sa aton nga mga ports, airports man. We have K9 nga nagalibot, no, dira sa mga airports sa seaport. So from time to time ginarandom na sa check up para hindi hindi bala maabot sang mga nagabaligya, naga-transport. At the same time, we also have mga profiling, no, may mga PDEA personnel kita sa mga seaport nga nagalibot man para matanaw mo, ma-check na ang mga ang mga nagagawa sulod ng mga tao. Ni ara man kita nga mga close coordination sa other law enforcement agencies, particularly ang mga airport o seaport na bala nga mga security man nga nagalibot man dira. So ga-work kita hand in hand. Amo sa last time may mga kita intelligence man from other areas, not only diri lang sa Region 6. Niara man sa iban nga mga parts ng region nga kung masulod sila or magwa sila kag matiktikan naton, gina-inform naton ang mga counterparts naton sa piyak nga regions para sila mismo no kung kumutang tabi nakalusot gid sila. Bantayan na nila nga daan dito. So amo na nga padayon gid ang ating monitoring sini para to avoid nga magapanisan bisan diri sa aton or sa luwas sa region, other regions sa Philippines, no. But ang ina nga pag-check, sir, every day or may mga specific time bala ang pagsikyar sa nga PDEA sa ining mga seaports naton, sir? Well, random siya, hindi magid siya silingano. Every day ni ara kita nga pero sari-sari nga mga ports ang ginakadtuan naton. Dito siyempre ang limited man ang aton resources when it comes sa K9, pero gina-augment man na siya sa other law enforcement. Dira no kay sa seaport naton may ara kita may mga customs, may mga police, may mga other enforcement agencies man nga nagabantay dira, no. So buligay kami upod sa mga sa mga entities nga to ensure nga hindi na makasulod or makagwa man, pero sa parts ng PDEA, no, we try our best to make sure nga malibot namon ang mga areas nga may mga concerns bala nga damo nga sulod ng mga ports, no. And anong mga areas naton dira, sir? Normally, no, may mga batian kita siyempre ang mga roro nga area sa mga Dumangas nga mga ports nga balanan, pero siyempre hindi man na kita ga stop dira. Once may ma-receive kaming information or any bisan wala pa gani kita may mabatian, we try our best to visit almost all of these ports to avoid man nga mga sila magpadayon sila blang makita ang wala visibility sa area nga na, no. So far, sir, may mga na-intercept na yan kita with sa subong abi nga tuig nga mga illegal drugs or illegal drug personalities man?
May mga last time may mga batian kita nga mga reports no nga sa mga areas nga may mga dakpan kita sa last time may mga ara kita sa Negros nga sa Bredco no nga mga natigayon nga nga nagapanaog sa Roro na pang intercept naton sila kag lately I think if I'm not mistaken ang PDEA man dito sa Luzon naka-intercept man nga natigayon ng sa kadako itong shipment no sa illegal na droga. Nabaryan diri Bombo Cham ang pahayag sang Legal and Prosecution Unit sang PDEA 6 Attorney Bomrad Sok Abonado. So ini man ang pagpasangkad nila sa ilang security measures ang kadungan man o kung kaangot man sa ining uli lamang nakompiskar kag nadakop nga kontani nga pasulod nga illegal nga droga diri sa Western Visayas sa may area sa Oriental Mindoro Bombo Cham. Kag ekspektaro nila bangod gati bantayan ang mga ports magita naman asang iban sini nga pamagi ang mga durugista ni kung paano nila mapalusot ang illegal nga droga. No? Mas mayo pagid, hindi lang ang pagbantay sa ports, ang pasangkaron sa PDEA, lakip na dire ang ila sini nga intelligence gathering man. Amo man sa bahin sa aton sini kapulisan, no? Kag subong man kabahin man sang katungdanan sang Philippine Coast Guard Yes, tama gid ini Bombo Cham kapinta ang amo gani man nga apisar nga kulang ang PDEA 6 ko nang ilang personnel ang with coordination sa Philippine Coast Guard kag pagpasangkad man sa ilang mismo nga security measure ang makabuligid sa pagtap naman sang sulod man sa illegal nga droga diri sa rehiyon sa East. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sini nga follow-up report. Amo man lang nakasimpleng equation mo kung wala sang may mapahanugot nga makasulod ang illegal nga droga, hindi gid na iya makasulod. Kag kung may magtesting, madakpan gid. 49 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Plano karon sang Philippine Ports Authority nga ang tanan kuno nga biyahe sa Roro sa Iloilo na diri sa may syudad sang Iloilo tidin dampi abe. Kag as per information no nagpadulong ini sila sa Iloilo City Council agod nga iplastar ining nasambitan karon iyang lihok or move sa Philippine Ports Authority kag matigayon ini? Anong sistema, anong plastada, kag anong dugang sini nga mga plano diri? Bombo Angel sa report, please go ahead. Ginkumpirma diri Bombo Cham sang Philippine Ports Authority Region 6 nga ang plano nga pagsaylo sang biyahe sang taran nga Roro halin sa Banwa sang Dumangas pakadto diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Alan Rojo, Port Manager, yagin pahayag nga plano nila i-expand ang port nga yara sa subong sa may Fort San Pedro nga idugang nga expansion sa bahin sang fish port area diri sa may bahin sang Iloilo City proper Bombo Cham. Suno kay Mr. Rojo, ini ang may kaangtanan man sa mando ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon nga pagpasangkad sang transportation system diri sa bahin sang syudad. Patag niya hindi matandog ang mga heritage areas kabahin diri ang Rotary Park, ang Fort San Pedro nga the reason why nga gin-consult man diri ang NHSCP Bombo Cham. Kag subong adlaw nagpangayo ini sila sa bahin sang Iloilo City Council sang endorsement agud mapasa na sa Regional Development Council ang endorsement o isa sa mga requirements bag-o mapadala ining complete requirements sa bahin sang Office of the President Bombo Cham. Kay may kuha ni siya mo tatlo ni sa dapat ka requirements. Dapat makakuha sila sang endorsement halin sa City Council, halin sa Department of Environment and Natural Resources kag National Historical Commission of the Philippines bag-o pa man ini siya ma-approve ining plano. Pero with this one ang ilagid ring intention nga mangin na center of economic activities ang Iloilo City pero ang mga mga transport like mga van bala bombotsang or lagko gid lang nga mga karga didto man sa gihapon sa Dumangas amo man na ang nangin explanation ni Mr. Rojo sa aton pamatian tablang kabahin diri sang nangin napahayag man ni Mr. Alan Rojo sa atong interview.
expansion project sir, naka-focus na sa Fort San Pedro. So with the guidance of our honorable mayor, we are proposing to transfer the operations sa existing Tangalapos nga Roro Port sa aton nga proposed development plan sa San Pedro. Then also we are encouraging, the mayor is encouraging us to transfer also the operation of Dumangas to Iloilo, making Iloilo nga daw hub bala nga diri na tanan ang center sa nga Roro operation sa city mismo. What will happen sir ang current nila nga port na to ni padako nila siya? Padako ta sir, butangan ta sa sang additional ramps. So ano kalapad siya sir? The standard Roro ramps for medium and bigger size Roro sir. Pero sir may mabilin pa man nga Roro sa Dumangas? If that is the plan sir, wala na ang kwan, more on trampers na lang to, tramping vessels na lang, the Roro operations will be transferred directly dyan sa Iloilo. Impact sina is that we will be inviting more investment sa Iloilo. So we cannot, we have no still the pecuniary estimation, but dako sir kiti, we are also inviting other provinces to venture Iloilo like Cebu, Palawan. So, based on our PCD, dito na yun sa may boundary sa fishing port area bala sir. Dito na ang expansion namon kay if facing Guimaras sa right side na tayo mag-expand kay sa left side to wala na tato room for expansion. Pero sir, for sure hindi matandog ni ang iyasang like heritage site sa may Fort San Pedro sir. Yes sir. Yes ma'am, we will be preserving the heritage site. Actually we have already an agreement with the NHCP for that. Maganda kasi expansion sir. Ano nga mga ang himuon sir since kami subong sir di ba operate naman darang area. Ano nga mga expansion ang Obrown specifically sir? So additional Roro ramps, bigger marshalling area to cater more containerized cargo. So ang passenger vessel must stay na siya daya, i-expand lang ang lugar. Yes sir. From there, dira mo bisa. Yes sir, yes sir. Pero sir, right now, anong ginapakingigay sa may City Council, sir? Actually, ang simple runo lang naman ang ginapangayo namon ang resolution of no objection for the development of Port San Pedro. So, gadepende sir sa issuance sang endorsement sang Office of the President. Once may runo na ta endorse ang NEDA, endorse sa RDC, NEDA, then NEDA to Office of the President. Pagwa sang approval sang PCD namon, that's the time we can start our project. Pero sir, since nga may imprimatur ini sang national government, we see sang padasin nga pag-umpisa sa construction city. Yes sir, yes sir. Amo ning ginkadto ni Secretary Dizon de las. Yes sir, part of it. Ano gusto lang exact na marching order ni Secretary Dizon? We have to make the area economically improved, viable for all, tapos more on public service. Pero how will this impact naman sir sa biyahe sang mga fiber boats sang Guimaras? Wala impact sir, they are separate sila yan na area. Pero sir, ang hambal to gani sir, ma-cover na yan sir ang do existing kuno sir about the Double Dragon or anything na istoryahan yun ni sir, na-consider yun ni sir? No, it will not run counter to the existing contracts ng Double Dragon. Hindi kit siya matandog niya. Oo. Bombat siyam na batian sa mga kabombo naton ang statement man ni Mr. Alan Rojo, ang port manager sang Philippine Ports Authority sa nga interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniyang report. So malawig-lawig pa ining proseso. Ining plano nga pagsaylo sang biyahe sang Roro diri sa may Port San Pedro area. I-develop kag wa isang tandugon kuno dira kung mag-abot naman kita iya sa mga heritage site naton. Kung masugod pa lang ang isa ka proyekto mo man hambal. Nga wa isang tandugon. Pero kung ara na kag do makita nga do sa gabal niya parang mag-giveaway sa development, progress, no? Kag pagpatahom kinanglan gid nga may matandog dira. But hopefully sa aton sini mga kabombo mangin maayo no? Ining nasambitan karon iyang plano sang Philippine Ports Authority.
56 minutos sa nakaligad sa takna siningalaw na hingagawon ko lang balita ni Bombolinsi kay apisar nga wala na sang napaidalom sa red election hotspot o red area diri iya sa bahin sang Western Visayas. Isang yapon naka-alerto ang COMELEC Regional Office 6. Bombolinsi sa report, please go ahead. Ginapasiguro Bombocham sa Commission on Elections Region 6 ang publiko nga magapabilin nga naka-alerto for potential security concerns ang nasambit nga talatapan sa pihak sa pagkadula or pag-reclassify sa Banwasang Kalinog from red election hotspot category nga naging green category Bombocham. Sunod darino kay Attorney Dennis Ausan ang Regional Election Director sa Commission on Election 6 nga ang aton nga mga otoridad magapabilin sa gihapon nga nakabantay sa aton tagsa ka mga kabanuhanan or tagsa ka mga probinsya apisar tuod nga may ara sa reclassification or wala na kita sa anuman nga lugar sa Western Visayas nga napaidalom sa red category both sa Lingon sa Banwasang Kalinog wala na yasang serious threat halin abi sa armed groups pero sa sining change nga ini sa bahin na naton diri sa may region 6 wala na gid kita sang dapat nga kuntani sang kahangawan apisar nga tiya mo na wala na sang red category pero tiniyara pa sang iban nga mga areas diri sa region 6 na napaidalom sa gihapon sa orange kag sa yellow category. Gina-welcome gid ni sang the Commission on Elections sa gining improvements sang security classification sa Banwasang Kalinog pero tinagapabilin sa gihapon nga watchful ang aton nga Commission on Elections. Agod nga masiguro nga safe kag orderly ang aton nga electoral process. Ang Commission on Elections, ang Philippine National Police, kag ang Armed Forces of the Philippines mag-convene naman for a Regional Joint Security Control Center meeting subong Marso 29. So ining pag-updanay, pag-convene diri nila, dari iga-assess ang current security conditions kag di mapabaspog pagid ang coordination among law enforcement agencies. Kag dugang pa dari ni Attorney Ausan ang final security plans para sa election mahimo nga ma-finalize antes pa man niya ang Semana Santa para ating masiguro nga aton nga law enforcement magapabilin nga fully prepared sa anuman nga potential threats. Siyari bala ato pumatianan ng pahayag ni Attorney Dennis Ausan. Well, kita insofar as we are concerned, most especially together with our partners nga law enforcement naton nga deputies sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, and the Philippine Coast Guard. We are not lowering our guards, so to speak. Nga kabiya sige-siging amon nga coordination. We even do small group meetings. In fact, we have an upcoming Regional Joint Security Control Center to accept the proposed security plans by the different provincial joint security control centers nga nalambot Manila after consultation sa ilan nagkalain-lain nga municipal, city nga mga joint security control centers. So once bali ma-present na nila studyohan namon sa level namon sa RJCC kung okay bala nga i-adapt namon. So laban-laban second or even before Holy Week we can already come up with our final security plan, and how I wish that we can also have our final deployment plans, so pero sa subong hindi ko pa masiling kay bangod man ay our decision is dependent on the packing and shipping committee of the commission kung saan gid la maabot atol mga makina, saan maabot atol mga balota, etc. So ginawa na hoping ma-finalize by mid-April, then kay para maplastar na namon ang amon mga security arrangements, and everyone along the way will be duly notified kag mangin seamless ang aton operations. And Bombocham si Attorney Dennis Ausan ang Regional Election Director sa Commission of Elections Region 6.
Ti good news man kay last time to may pila pa ka mga kabanwanan nga yara sa idalom sang hotspot pero ginlift naman adto matapos ang re-evaluation sa sitwasyon sa sining mga lugar sa bahin niya karon sang riyon sa particularmente diri sa bahin sang probinsya sang Iloilo. All clear ng inya Bombolins, no? Yes, Bongbot Sam, wala kita dari sa red category. Waay nakitaya sang banwa under sa red category nga nabutang kay last time to sa first na pagtagwa sa komisyon ng election sa sining mga lugar bala nga napidalom sa election hotspot ara pa yung banwa sang Kalinog sa red category. Pero so far subong may mga may mga banwa na lang nga nabutang sa orange, sa yellow, kag sa green category. Sa orange category amo na mga areas Bongbot Sam nga diniara sang serious armed threat. Sa yellow category naman mga lugar nga may history sang election-related incidents. Ang green category amo naman ang ginakabig ng mga lugar nga generally peaceful. So na subong ang Kalinog na butang wala na sa red category Bongbot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Ipasalamat kita ya kay Waisang yara or na gindula na no ang banwa sang Kalinog sa bahin iya sang red category no kay saton sining mga kabumbo kabudlay kag masakit pa minsaron nga may mga ginalauman ikaw iya nga from time to time may posible nga matabo katulad na ginamang sining adlaw dito sa may dato sinsuwat sa may Maguindanao. May ginluthang to, isa patay, isa pilason. Pero ang information naton do ang isa i-confirm talang abi ini nga do ginbawian man kuno sang kabuhi. Tiyamakon mo sina kagamo kagkarot sang eleksyon niya sa iban sining lugar. Dapat pasalamatan naton nga sa bahin niya sang syudad kag probinsya sang Iloilo makabigta nga way na ya sang mga mainit sining pagsingkianay man sa tunga sang mga naga-kandidato. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini naman si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion si musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo,
We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espaso. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan.
Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kung personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kung bisita nga makadto sa inyo balay, ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon good sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Nagapanumbalik kita para sa kahapon lamang program. Today is Wednesday, March 26, 2025. I hope kamudara tanan okay good ang inyong pangisay-kisay. Nagayuhom because busog. Kag manayanaya ang guya because naka-power nap na. Check natin kung pila lang kaadlaw bago kita nga magboto. "47 dias na lang, 47 days to go before Election Day." Thank you, Gid, sa atong dira nga mga suki nga mga tagpalamati dira sa may probinsya sang Antique. Salamat sa madamo nga nagapamati dira. Kumusta man kamo? Kumusta weather da? Init-init gid no. Pero sa mga kaumhan nga damo pa ang mga kakahuyan, daw hindi gid halos mabatyagan ang puwerte nga kapaang. Sige diri sa syudad may mga electric fan man, may aircon man, may mga abaniko man, may mga pamaypay man. But anyway, sa sining hapon, mga kabombo, nagabalik kita para nga magdulong na naman sa inyo sa mga kasaysayan nga ato nga maging kalingawan sa sining hapon. And of course, padayuno naton ang wala ta natapos ng sulat ni Grandma sang La Paz, and she was asking, sala ba la kung magigugma ka nga may edad na ikaw like sa mga 80 na? What do you think? Hibalo natin ano ang maging katapusan sa iya sininga istorya sa aton sa sininga hapon. For the meantime, aring aton nga song para sa inyo tanan. Salamat for being there. Here's the song from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. Welcome sa Kahapon Lamang program. I was hurt and I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry.
you do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your endless love, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you. I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Ari lang kudi kung sa aton pa. Yes, I'll be right by your side by Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. Let me have this chance para nga i-remind ang aton nga il-interviewon nga winner naton si Jocelyn sang 5th District. Jocelyn, I hope nagpamati ka gidira and you're ready to come here this coming Saturday before 2 p.m. Kadto ka diri sa estasyon sang Bombo and then pa-Xerox ka sang imo nga ID. 2 copies. So see you this Saturday, March 29, 2025 bago mag-2 sa hapon. Kahapon, nagsugod kita basa diri sa sulat ni Grandma sang La Paz. Kung sa diin, she was telling us nga bisan may edad na siya, bawdo kadamo pa ya ang interesado sa iya. May mga young, nag-edad 35, professional, nga nagakaluyag pa sa iya. But one day, balo na inino si Grandma, one day, may nabatian siya nga tingog sa radyo, nga daw nagpabalik gid sang kabuhis ang iya nga husband, kay ang patikon ang pagkadlaw, ang bana niya gid, ang iya nga ma-imagine, ang paghambal. So, grabe, no? Grabe ang ego sa iya. To the point nga, super willing gid siya nga tultulon, pangitaon, diin ang ini nga tawo nga nagtandog sang iya nga balatsyagon. Kag wala gid siya naguntat. Tubtob nga nasalapuan niya gid ang ini nga tawo, gingadtuan niya ang iya nga bala, ang balay sa sini nga tawo, ginupod niya ang iya nga apo, kag didto nagatubangay sila nga duha. Kag sa pagatubangay nila nga duha, ti ginhagad siya mga pe kay aga no nagkadto to siya ti ambalya wala siya ka pangape tapos nag-abot ang bata sa sini nga tawo and then ang iya nga apo. Padayon na naton diri ang kasugpon sa sulat ni Grandma sang La Paz. So amo to, Tita Regine, may nagsampot nga babae, may upod nga bata, tapos hambal niya, bata ko, kag apo, tapos sining niya sa bata, bisa kay Lola. Pero ang bata, tapos niya bisa, nagkupo pa sa akon, daw maribenta ang dughan ko. Siling ko, ay, damo, galiin mo uling, ginabaligya ina. Siling niya, oo, siling ko tagpila, siya tag 550 siling ko tipa bakla ako. So, ginduhol ko sa iya ang 1,000, pero ginbayluhan niya ako 500 pesos.
Wala kami magdugay, kay kung dalayon ng iyang hambal, base hindi na ako kapugong sang akon balatyagon. Siya na lang permi ang sa kaisipan ko. Ganis ang kahidlaw ko sa pinalangga ko nga bana, nagtawag ako sa iya. Kag diri ko ginpabutsyag ang akon balatyagon sa iya. Kag sa liwat, nabatian ko naman ang tingog sang akon bana sa matamis niya nga pangadlaw. Sa masunod nga adlaw, siya ang nagtawag sa akon. Siling niya, "Do ka init? Gusto mo manghalo-halo?" Sus, daw matumbo ako sa kalipay. Siling ko diin. Sabat niya, "Ikaw, diin ang gusto mo." Di siling ko, "Sa isa na lang ka fast food chain dira sa molo kay medyo malapit diri sa amon." Gani dali-dali ko nga ginhagad ang apo ko nga lalaki, kag nauna kami sa iya. Nagpungko ako sa bakante nga lamesa, kag wala magdugay, nag-abot siya nga nagayuhom. Hambal niya sa apo ko, "Dali, ma-order kita sa naluyagan ni lola mo, luwas sa halo-halo." Sa nakatapos sila order, kag sang gindulong na ang order niya, siling ko, "Kadamo man sina." Tapos hambal niya, "Ti, dalhon ninyo kung hindi mo maubos." Kag nagpungko siya sa luyo ko. Iya ako inagbayan, kag ginpalapit ang akon guya sa iya guya, kag iya kami ginpicturan. Nag-selfie sila ha. Kag samtang nga nagakaon kami, nagring ang iya cellphone. Tingog sang babae, "Din ka, sinupod mo." Kag dinuhol niya sa ako ng cellphone. Nag-hello ako. Akig ang babae. Habal niya, "Manuguba ka sang 3 na katuig namon nga relasyon. Kag nagpagasto ka sa iya." Pato nagpinot ang akong dughan. Gani binali ko sa iya. Siling ko, "Sino to?" Hambal niya, "Nagapatay sa akon." Ti, hambal ko 3 na gali katuig inyo relasyon nga hindi mo pagin pakasal. Sabat niya, "Sala sa Diyos sa babae magpakasal, sa babae nga bulag sa bana." Sunod sa Bible, kung buhi pa ang bana o asawa, sala sa Diyos. Pero sala sa Diyos, no? Bisan bulagay na kamo. Ti, siling ko, pero nagapakasala man kamo. Tapos hambal niya, "Ti, anong mahimo ko?" Kay aga-aga, nagakadto siya sa balay, nagapaninda siya. Tapos ginadalaan niya ko kung ano-ano lang. Ti, anong mahimo? Sa isa kasulog, sa munga nga. Ayambot. Aba ko gani sa iya, balikan niya bana niya, pero sabat niya, sunugon niya balay kung ipuwera ko siya. So in the Regine, duminasyahan ako sa isa ka drum nga tubig sang ako nabatian. Sugod sad to, wala patay ang text sa akon sang babae. Ginamulay niya ako, siling niya, "Hoy, tigulang, move on." Kaya abi mo matuod ang palangga niya sa imo, giniinto ka lang niya. Peke ang pagpalangga niya sa imo. Kami nga duha ang nagapalangga-anay. Malipayon kami nga nagahuliday, gani hindi paguba ang amon relasyon. Ikaw, tigulang ka na. Ako, bata pa. Luyat ka na, malana, mahuya ka sa kaugalingon mo. Suspwerte. Ang tanan nga pagmulay niya sa akon, ginapabasa ko sa mga apo ko. Nagapagot sila, hambal nila. Kung makita ko ina siya, kalbuhon ko gid ang iya. Abaw Bisa nang hinablos kong abogado, siling niya, "Ano tita, kasuhan ta?" Siling ko, "Babay ilang, kay may Diyos ang kalibutan. Basta hindi siya kaabot sa edad ko, kag madula siya sa kalibutan. Ako, bisan mapatay ako, malipayon na ako sa ginhatag sang mahal nga Diyos nga kabuhi." Siling sang apo ko, "Lola, kalimti siya. Adi kami nga nagapalangga sa imo." Pero mga apo ko, siling ko, tungod ang tanan ko nga handumanan kay lolo ninyo, ara sa iya. Te, basi maakig na ina sa iya. Siling ko, naglisensya man ako kay lolo ninyo, kag iya man ako ginpadamgo. Hambal niya, "Kung malipay ka sa iya, malipay man ako." Nga nagayuhom siya. Gani ang ginimo ko, upod sa ako na po nga military, upod sa iya, nagkadtugid ako sa iya balay, para mangayo sa iya sang handumanan. Kag iya ako gintagaan sang iya litrato, kag iya bayo. Akon ginpasuksok ang iya bayo sa akon ulunan, kag amo ang akon ginahulid,
Kagang iya litrato, antes ako magtulog, ginahalukan ko, amuman sa akon nga pagbugtaw. Sining karon lang, una nga adlaw sang Pebrero, gitawag ako sa hinablos ko, nga tag-iya sa ning building. Kaginhimo nga headquarters, no, sang mga politiko. Ang ini nga building, tisili niya, diri ka anay, kay ang kabataan nga scholar ta, aga nagahalin, kagabi na nagapauli. Ti nagbalik ako, bisan tigulang na, kagdala ko man ang handumanan ko nga bayo, kag litrato. Te kay akon birthday, March 12, diri ginhanda. Diri ko nabatyagan, nga damo ang nagapalangga. Kay ang tanan nga pamilya sang bana ko, nga mga manggaranon, sila pa ang nagasto sang tanan ko nga handa. Labot sa 80 ang amon bisita, bisan si Anay Mayor, upod sa iya 5 ka bodyguards, nag-abot man. So iya ako ginhakos, tita, happy birthday, bawhidlaw man ako sa imo ba, sila niya. Kay ti isang sadto, no, sang mayor pa siya diri sa aton, kada birthday ko, ara gid siya. Kay ginday Regine, ang naghatag sa akon sang lubos nga kalipay, kay etong tawo nga peke ang pagpalangga sa akon, nag-abot man. Kung wala lang ako nahuya, ako gid ang mahakos sa iya. Kung sa bagay, ang tanan ko nga pamilya, sa akon 3 ka anak kag mga apo, wala ako gintago sa ila. Ining akon balatyagon. Kag diri ko nabatyagan man ang pagpalangga sa pamilya sang akon nga bana. Bisan sila mga manggaranon, kay magluwas sa gasto nila sa handa. Nagkuha pa sila manog kanta. Ato nagakanta ko no sa Fort San Pedro, ilang agin bayaran 2,000. Tinalipay gid ako kuntani na gid, no? Ang akon kalipay kun ining tawo nga yara sa iya ang tanan ko nga handumanan sa pinalangga ko nga bana. Akon gid siya serbisyuhan nga daw hari sa akon subong sa pagpalangga ko sa bana ko sadto. Pero anhon ko kay may nauna na sa akon nga nagpalangga sa iya. Medyo bata pa sa akon, mahamot pa, ako tigulang na, kurinot kag pangsot pa. Bawa. Tinday. Siya man niya ha, nagbutang sang ha-ha-ha nga laughter. Anyway, tinday, mapaumod na lang ako, kabay magmalipayon sila. Ako, bisa nagadugo ang akon kasing-kasing. Antuson ko na lang ang tanan nga kasubo, mientras buhi ako. Inday, para may idugang ako nga handumanan sa iya, nagpakuha kami nga duha, picture. Akon gid gintipigan ang tanan ko nga handumanan, tubtub sano. So nagpauli na siya, ginsugo nila ang nagakanta, nga magkanta sang kanta nga ang gugma sang mga tigulang, daw sa igi nga nagakamang. Kagiya paginsugpunan sang paala mahal. Gani wala ako napunggan ang pagtulos ang akon nga luha. Hinakos ako sang akon mga apo. Samtang ang akon kabataan, siling nila, ma, tama na. Ari kami nga nagapalangga sa imo. Inday Regine, sala ko bala, nga bisan tigulang na ako, nagabatsyag pa sang paghigugma. Diri ko na lang tapuson ang hibubunot sang akon dughan, kay nagasulat ng ako sini, daw mabuka ang akon dughan. Gani, dodamo sala sa spelling ko. So Inday, sorry, ginsilutan ko ikaw, basa sa malawig ko nga sulat. Pero madamo nga salamat sa imo, kag sa inyong programa, nga may mapautwasan kami sa amon mga problema. Diyos, Steven Diga, from Grandma, sang La Paz. Sala bala ang maghigugma kay tigulang ka na? What do you think, mga kabombo? Ang pagpalangga, no? It transcends all gender, all ages. Why? Because ang pagpalangga is about God. It is God, no, who loved us first. That's why we also love. Pero sa imong nga sitwasyon, you're very much aware of the reality. Kasi ko base ko na-confuse mo lang gid siya yan, no? Sa imong nga husband. Pero of course, kabalo ka nga, ang tingog lang, and ang pagkadlaw lang, among iya sang imong nga husband, but the rest, he's a totally different person.
But anyway, why man siya nagbutig sa imo sang matuod nga estado sang iya nga pangabuhi. So now ikaw because you know nga ti daw wala naman tsansa kay ti may ara na siya nga ginapalangga tapos tugaugtas na to no ang babae nga ti nag-spend siya time sa imo mga kung ano-ano na lang ang iya nga atake sa imo ang iya nga maginapasuni batok sa imo. So let go na lang siguro, pabayin na lang da siya. Let him have his own life, have his own love life. Kag ikaw, it's enough. Nga ti, may ara ka da nga mabatian nga tingog sang imo nga husband, may mabatian ka nga daw harakhak sang imo nga husband. So siguro be contented with that na lang, no? Lola, para nga why na lain buot, para why na damo heartaches. Sige lang, at 82 ha, nagabatsyag pas ng paghigugma. So nasaling talangani, wala pili. Bisan tag siya naguruya imo edad kung nagpitik pa dayang imo tagipusoon for someone. But of course, it's a different story. Nga, pabayaan mo lang and doing something about it. Anyway, I guess gets ni Lola ang buot naton nga silingon. Salamat gid sa imong pag-share diri sa aton. Continue enjoying life and yes, you have your family nga tuod-tuod gid ja nga nagapalangga sa imo. Walang halong kapikian. Sa nasiling mo na no, siling mo fake ang iyang pagpalangga. But I guess we just have to be very realistic siguro. 34 minutes after 2 o'clock, sa liwat, salamat gid sa imo, Grandma sang La Paz, sa story nga gin-share mo sa amon sa sininga hapon. 34 minutes after 2, magapanumbalik kita with more stories to be shared with you sa gihapon. This is Tita Regine. Kaopin ninyo, diri sa KLP. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108
calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang... We're back diri sa kahapon lamang program and we have a story from Aris 8. Dear Tita Regine. Tita Regine, maayong hapon kung sa matagpalamati sang kahapon lamang program. Tita Dugay, man ako ba antes makapadala liwat ka akon nga kasaysayan? Tita Regine, damo man nagkalatabo sa akon sa nagliligad nga mga binulan. So nag-start ang amon nga second sem, nalipay kami. Kaya ang schedule namon sa amon nga klase nag-start 10 a.m., maluwas lang sa Monday kag Saturday nga 7:30 a.m. Tita, ang kalipay namon nabuslan sang ahay. Way da pagidyagin dangat alas 6 para swabe. Haha. Tita, lahog lang na namon Kaya ang last period namon sa hapon, gadangat 5 p.m. Kundi ayawa naman kami kasakay sa bus, pauli, kay tama gid kabuta sanda kung mag-agi sa amon nga campus. Maswerte ikaw kung may ara pa van gabiyahe pa city. Kundi ka pauli kadayon. Tita, so nag-start ang second sem namon. Ginapangamuyo namon nga mabuot lang ang amon nga professor. Pero sang first sem, tita mabuot man sanda o galing bawion daman sa mga quizzes nga puro identification. Tita labana sa mga criminology professors maghatag ka test. Maluwas sa isa namon ka teacher nga purong multiple choice ang iya nga quiz. Pero tita ha, situational naman iya nga question.
Pero basic lang inataa. Basta mamati ka lang, bisan wa ay review. Tita ginapasugtan mananda nga ginadala ko si ER sa ilang nga klase, especially sa amon nga path fit. Tita amon nga path fit, abi karate na. Ang path fit nga ina. Tita mabuot si sir. Una ko paghambal ka na, nga dalon ko si ER sa klase na, nagpasunod or nagpasugot man tana. Tita, ginstalk ko ang FB ni sir. Tita, nakita ko, may ara gali siya bata, kagurang lang si ER sa iya bata, isa katuig. Tingala ako, tita, kung nga nagpasugot siya dayon, kay may ara, man gali siya toddler. Tita, halos tanan ko nga teachers, okay sa ila. Maluwas lang sa ROTC, taga Sabado, kay sa initan gid kami. Tita, sa nag-absent ako sa ROTC, isa ka bes, naghimo gid ako excuse letter, kung nga ang absent gid ako. Pero dapat, may araran perma ka professor, nga gahandol ka RO. Tita, kilala man ako ni Sir N, kagkilala man niya si ER, kay kung madala ko si ER, ginapaypay na ina pakadto sa kantin, kundi sunod man ang bata ka na. Tita, nahuya ako sa iya. Anong mahimo ko? Gasunod na si ER ka na pakadto sa kantin, kundi sundon ko na lang. Tita, bisan sanday ma'am, ginatawaan tagid ako kapag kaon. Oras nga madala ko si ER. Ginapangita da pagani kun moayang bata. Tita, asta ng danay diyang akon nga sulat. Madamag inya salamat ang matinahuron, Iris A. Si Iris 8 is a mother and a student at the same time. Ti kung kaisa mo na, wala sa nga mabantay sa iya nga bata, so kinanlan niya gid nga i-bring sa school ang iya nga anak nga toddler, ti mayo man, no? Ginaisoryan diri sa aton halin sang first sem, nagapasugot man ang iya nga mga teachers, kaya siguro na intindihan Manila, no, ang iya nga plight. Para sa isa ka tawo nga nagatinguha, ti ang pag-intindita ang ginakinahanglan. Alright, so kabay matapos mo gid ha, ang imong pag-eskwela, apisan nga dobro budlay ang imong sitwasyon, kiti may bata ka pa nga ginabantayan, kag kung wala sa may mabilinan, bit-biton mo gid, pakadto sa klase. Mayo man kay tinaintindihan sa imong mga teachers. 49 minutes after 2 o'clock, let me proceed sa story naman ni student mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Hello, hello! Time to listen to KLP again. Hearing the voice of Tita Regine seems to ring a bell sa akon nga mga dulunggan. May sweetness, may excitement, may surprises. Parang spring. The poem of Thomas Hashi. And it goes this way. Spring, the sweet spring is the year's pleasant king. Then blooms each thing. Handmaids dance in a ring, cold doth not sting. The pretty birds do sing. Cuckoo, jug, ruwatuwitawu. So the fields breathe surest, the daisies kiss our feet, young lovers meet, old wives a summer sit. In every street these tunes our ears do greet. Jug, ruwari, tuwitawo. Spring, the sweet spring. O, diba? Parang KLP time ang spring. May surprises kung kay sino nga letter ang basahon ni Tita Regine. May excitement samtang ginabasa ang imusulat, kag ginapamatian mo. Kag kanami namnamon ang sweetness nga nakakontribute ka sa KLP. Nakaparticipate paagi sa imusulat. Nakahatag inspirasyon, sang simpleng kalingawan sa iban, kag perhaps nakashare sang part sang imo kabuhi. With our hope always in the Lord all day, surely He will always guide us in His truth and teach us that He is truly our God and Savior. Tita Regine, kanami isipon, nga parte kita sang kalibutan, nga gintuga sang aton Ginoo. Ang poem nga Desiderata, nagasiling, you are part of the universe, no less than the stars and trees, and you have a right to be here. And whether it is clear to you or not, no doubt, the universe is unfolding as it should.
Tita Regine, tanan kita parte sang universe. Kagang aton mga kabuhi, ginagovern man sa mga laws that govern the rest of the cosmos. Kinahanglan, may balance ang aton nga pagpangabuhi sa tanan nga bagay sa aton palibot as does the rest of nature. May time kita to grow and time to heal. Isa ka cycle, kaparehas ang aton need, time to rest and regenerate, kaparehas ang iba pang may kabuhi man sa kalibutan niya ini. Hay, tag-irinit na naman. Gani ihanda na ninyo ang inyong electric fan, ang inyong aircon, o diri kaya ang anahaw ninyo nga paypay. Diri sa akong place, damo tanom, kag trees, libre aircon sa gwa, pero sa sulod balay, with open windows, medyo comfortable man gihapon. Ligo ka lang aga pa para handa sa init ng panahon. With all these discomfort during summertime, pasalamat man kita kay Lord kay ang paghatag pagpasalamat has a way of changing the way we look at life. Thanksgiving can even make us happier, as written in Philippians 4, verse 6, it says, "In every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God." Gani, kung may mga problems o kabudlayan ka mga ginaagyan subong, pangamuyuan ta to our Father in heaven, that where we see problems, may He grant us a spirit of gratitude and grateful praise. Tita Regine, sang Domingo, March 8, nakasimba ako. May lunch fellowship kami after service. Another grace from our dear Lord. Nagambal si girl nga nag-invite for lunch ang akong mga former students sa BSIE Batch 2001. Eager to see my former students, nagpakalinog kami. Sa balay sang former co-teachers ko nga si Mrs. Remedios Catamin, ginhold dito ang lunch party. Present man si Mrs. Josephine Perez, isa man sa ila instructors, kag si Mr. Gabriel De Larcito, ang former co-advisor ko sa among campus paper, The Farmer's Voice. Masadya kag exciting ang party. Nag-program kami anay bago nag-lunch. Ginhatagan kami anay isang bouquet of flowers, souvenirs nga shawl from India, kag perfume. Isa na ka priest, ang isa ko ka student, nag-work siya sa India, kag siya naghatag sang shawl kag sang perfume. Ka-exciting nga ma-meet ko liwat ang mga students ko, mga professionals na sila subong. May mga teachers, caterers, seamen, businessmen and women, spa and parlor proprietors, kag na-employ sa mga government and private agencies. Thankful ako kay nagsiling silang na puslananda ang maging tudlo ko sa ila sa cosmetology, kag happy and successful sila sa ila family life. Ano pa ang hahanapin ko? Ini man lang ang kalipay sa isa ka mentor nga naman-an nga successful sa ila life ang iya mga estudyante. Kada isa sa amo na nga mga instructors nanda naghatag sang short speech. Daw matulo ang duha ko, tita. Very happy ako to know they are all doing well. Hay, naka-lunch na ako sa church pero nagtimo-timo man ako gihapon. Damo food. May lechon pa, kag fruits. Upod na mo ni girl, si Dudes, nga nag-enjoy man sa party. Siyempre, nangayo ako kay Ma'am Katamin sang manami niya nga tanom. Damo siya plants, nga flowers, katahom man sang iya nga balay. Ang iya mga bata, professional na tanan, kag ara sa abroad. Ang agot lang nga si Willa, ang upod niya sa balay, kag iya mga apo, ang iya nga apo. The happy and sweet memories of my time as a teacher will forever remain in my heart. It is a great inspiration for me to know that in one way or another, I have been a part of my students' life and what they are now. Good fathers and mothers ang ilang mga puluyan, and most importantly, good Christians. Tita Regine, diri ako sa balkon subong nagasudlat, si Dudes ara sa akong bedroom kag nagapang map. Gina-video niya pa ini, kiti assignment nila kuno sa isa nila ka subject. Last time, nag-request man siya nga i-video kuno niya ako
samtang nagahambal sang importance of radio in my life. Excited man ako kag medyo ginbuo ko anay sa akong memory ang inughambal ko. Okay man ang results, tita, kay pag-send niya, sini sa ila leader, naghambal classmates niya nga, to ako matukuno ang gin-interview sad to sa KLP. Di kadlaw si dude, siling niya, winner si student ma'am sa KLP, siya ato. Di, believe na kamo sa KLP, pati kita nga mga KLP writers, daw sikat man. Hehehe, kulas dial. Pero matuod man, Tita Regine, gani samtang may KLP, padayon ang tapag-send sa aton mga letters. Now na. Don't wait for tomorrow may not come. It's today that is important. 1,000-mile journey starts with one small step. Life is a building process. What we do today affects what we will be or have tomorrow. Today's effort creates tomorrow's results. Whether you set some goals or whether you stretch your mind, your decisions make the difference. So, Tita Regine, allow me to close this letter through this short message. May the Lord activate the fruit of the Spirit in our hearts and minds so our neighbors can enjoy His sweet fragrance in and through our lives and through His Spirit. He can make changes so that we can impact the lives of those around us. Bye-bye and God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. So kanami, no, nga nagtililipon ka mo and almost damo pa kamo yan, no, ang ara. Kanami igid sina nga event. Seeing again ang inyong mga estudyante, and yes, you are right. Doon nakaka-proud, no, knowing that almost tanan sila very successful, and you can say, no, you have been a part. Kung ano man ang mga na-impart ninyo sang una sa ila, nagtubo gid, no? Kung ano ang gintanom nyo man sa ila. And that's why nga very grateful man sila sa inyo. And there's so many good things nga ginhimo nila sa inyo, ginhatag nila sa inyo. Ang mga beautiful nga souvenirs, di ba la? But above all that, of course, ang kamatuoran bala, no? Nga tagsa sa ila, nag-strive gid, and now they are happy kung ano ang mga achievements nila sa ila kabuhi. And more than that, no, kung paano man ang ilang relationship sa isa kag isa kag ang relationship nila sa aton Ginoo. Alas 2:59 ang aton nga oras. Maraming salamat sa imo, Student Mom of Lambunaw, also sa kay Aris 8 and sa kay Grandma sang La Paz. Mga stories nga aton nga nabasa sa sininga hapon. We still welcome your own stories to share, especially sa mga wala pagid nakaagi nga nagsulat or nag-share, nag-contribute nila sa KLP. Kailan na? Now na dapat, according kay Student Mom gani. So, palig na lang, i-email ang inyong mga stories kung ready na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or write it and then you send that sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. After sang KLP, mag-enjoy na kita sa mga dramas dali sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, to be followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Balikay kita again tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.